Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time. 43 minutos na nakaligad sa takna sining las 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udtudri sa DYFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakantry ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Sabado, Marso 9, tuig 2024. Sa gihapon ini mo lagan nimo ang Kurman, Bombo Chama Blanco Hover kagkaron sa madalakuan kag mga nagapauna nga mga balita. Ubos puwersa nga bulig ginpasalig ni Governor Arthur Defensor Jr. sa mga atleta nga Ilonggo. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, driver sang truck sang mixer nang nakatras patay sa tigulang sa Barotac, Viejo Iloilo. Hindi authorized nga mag-drive bangod para lang sa pang-motorsiklo ang iya sining lisensya. Silingon sa restriction sa iya sining driver's license, motorsiklo gid lamang ang iya siniya sarang no nga i-drive o kon i-maneho. Sa dugang pa nga mga talupang noon karon nga mga balita sa aton sini nga pagpangalagad, lalaki preso liwat matapos ginakuhaan sa masobra 400,000 nga balor sa illegal nga droga sa may barangay Fatima sa distrito sa Haro. Muli madalagkuar mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sini nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Uto. Pasiplatan man naton ang mga nagapauna dalaguan karon nga mga balita diri sa aton sini nga pagpangalagad. Balita sa balita nasyonal, ang pagatugyan karon sa kay President Duterte or former President Rodrigo Duterte no sang manggad sang Kingdom of Jesus Christ founder nga si Pastor Apollo Kibuloy. Ginhimo niya si President Rodrigo Duterte bilang administrador sang iya sini iyang manggad. Sa aton sini nga mga kabumbo, ginanunsyo ini kagapon no sang media firm ni Kibuloy nga SMNI ukon ining Sunshine Media Network International, kag sumungman sa iya sining opisyal nga X account or former Twitter no sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Kung manumduman pa si Kibuloy ang nagapangatubang karon sa nagkalain-lain sini nga kaso sa Amerika kag ginaimbestigaran man sa Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality nga ginapamunuan ni Senator Risa Ontiveros bangod sa aligasyon sa child abuse kag qualified trafficking. Una nga ginapahayag diri karon ni Justice Secretary Crispin Rimulya no, nga pasakaan sa kaso ining si Pastor Apollo Kibuloy sa Prosecutor's Office sa Pasig kag subungman sa Davao City may kantanan sa mga nasambitan sini nga akusasyon. Liwat man nga ginpatawag sa Senado si Kibuloy pero wala ini magtambong sa 3 ka hearing no, nga kung saniin ti luyag karon ni Senator Risa Ontiveros nga ini siya ang ipaaresto pinagi sa contempt apang ginabalabagan ini no ni Senator Robin Hood Padilla. Sa aton sini karon niya mga kabumbo kag gintuyo pa gani nga i-reverse ining contempt order no sang komitiba ni Senator Risa Ontiveros apang nagakinahanglan sang 8 ka pirma nagikan sa miyembro sang komite no agod nga ma-reverse or manula ining pag-contempt sa kay Kibuloy. Sang tinalikdan sining adlaw ginpangalanan ni Senator Padilla ang pila ka mga senador nga nagpirma sang objection sa contempt batok iya sa kay Kibuloy. Ini amo sanday Senator Amy Marcos, Senator Villar, Cynthia Villar, Bongo kag JV Ejercito nga kun sa diin makalipas ang makalipas sa pila ka oras sandig kuno sa iya sini nga pag-review sang mga testimonies,
mga pahayag sang witnesses kag mga biktima gilayon man nga ginbawi ni Senator J.V. Ejercito ang iya sining pirma. Sa aton sini karon yung mga kabumbo, samtang wala pa sa maging pagwa nga statement ng kampo ni Duterte, may kantanan sa pag-appoint sa iya bilang administrador sang propidad sang Kingdom of Jesus Christ. Kunang kilala ko pa, the appointed of appointed son, the appointed of the appointed son of God. Kung madumduman nyo pa sang una, nabatian nyo na sa isa ka pelikula nga nagpakilala ang isa ka karakter. Nga ako sino nga ngalan nyo to, engineer? Si Ritzy Diorcito bla? O Ritzy Diorske? Ako si butang tabi si, ano ngalan niya, si Nardo. Ako si Nardo, ang alalay ng Panday. Di amakon mo sila. Di subong do kasubong nga natabo nga I am the appointed of the appointed son of God. Ang nag-sitwasyon karon ni former President Rodrigo Duterte Banwa. Sus Maria Kagusip po sa aton sini karon niya matag palamati. Anyway, dugangan aton inabla sa aton man sini pa nga pagpangalayag kay ang Caritas sa Manila, ang humanitarian kag advocacy arm sa Catholic Church nagpanawagan sa mga senador nga dapat ini sila nga magpabilin nga steadfast sa pag-uncover sa mga akusasyon batok iya sa kay Pastor Apollo C. Kibuloy nga isa iya or ginakusaran nga isa ka sex offender. Sa aton sini karon nga mga taga-palamati, ang Caritas Philippines amo niyang humanitarian development kag advocacy arm sa Catholic Bishops Conference of the Philippines ukon CBCP nagpagwa sa ilaman sini iyang pahayag may kantanan karon sa sining nangin lihok sang pila ka mga senador nga mas ginpili nila nga dipensahan si Pastor Apollo C. Kibuloy sa sining mga akusasyon, aligasyon nga ginahaboy batok kasaya. Sa aton sini nga mga kabumbo kag sang ini siya gani way nagtambong sa ginpatigayon sini iyang Senate inquiry. Untigin mando na to ni Senator Risa Ontiveros nga ipakontempt siya sa aton sini mga kabumbo. Tida mo paya or may mga senador pa nga nagparinguha nga ma-reverse ining nasambit karon nga contempt sa committee ni Senator Risa Ontiveros. Sa aton sini nga mga kabumbo, matian naton later on sa aton man sini nga pagapalayag ang mga payag man bala sang senador, just like Senator Bato de la Rosa, Senator Cynthia Villar, and Senator Amy Marcos sa sining mga justification manila kung nga ang nagpirma sila sa sining pag-reverse sa contempt order batok iya sa kay Pastor Apollo C. Kibuloy. Sa iban sini nga mga talupang doon man nga mga balita sa aton sini nga mga kabumbo nagapamangkot kamo balang at declarar holiday by Monday sa aton sini nga mga kabumbo. Tiway diri sang statement pa from Malacañang. Way pagindeklarar bilang national regular holiday ang Marso 11 sandig sa Malacañang. Nagpagwa sa official nga public advisory ang official gazette agod iyang dulaon adtong fake news nga nagapahayag nga sa Lunes ika-11 sang Marso ginadeklarar bilang holiday para sa Idil Fitr. Ginklaro karon sa official gazette nga ang isa ka dokumento nga may label nga Proclamation number 729 nga nagalapta online. Spurious ini sa aton sini nga mga kabumbo, peke ini nga dokumento kag way pa iya sa anuman nga sa isang official statement abi from Malacañang nga nagadeklarar sa aton sini mga kabumbo bilang regular holiday ang March 11. Ginkonfirmar karon sa official gazette nga isa ka tampered version sa aton sini nga mga kabumbo kay ining proclamation banwa sa itong tuig 2019 pa inigli. Gintamper lang nila. Ulo edit lang na nila kag para pagwaon nga by March 11, national regular holiday kag mag-obserbar kita sa panugod sining Idil Fitr. Ining Idil Fitr, isa ini sa mga nagapangunaman,
nga mga celebration sa Islam nga ginamarkahan ang pagtapos sa Ramadan. Tradisyon ini nga ginadeklarar bilang isa ka national holiday diri sa pungsod sa Pilipinas. Sa aton sini nga mga kabumbo, ang eksakto nga petsa sang Eid al-Fitr, nagasandig ini sa pagpakita sa crescent moon, sandig man sa lunar Islamic calendar. So wala pa sa maging pagwa nga proklamasyon para sa holiday sang Eid al-Fitr sa karon iya nga tuig. Subot silingon kung saan lang iya magwa ang crescent moon, amo na ra ang tion nga ideklarar nga holiday or magapanugod ang Eid al-Fitr or maiga obserbar ang Eid al-Fitr sa aton sini nga mga kabumbo. Sana siling na gani naton kung istoryahan naton iya ang patalang, istoryahan naton ang mga mga gina-convert kung tani sa kayuhan nga abilidad sang Pinoy, mas maayo kung tani sa aton sini nga mga kasimanwa. Pero mas ginatutukan karon iya sang pipila ang mga pagpalapaw, pagpalapta sang fake news. Kaga daw dira pa sila iya eksperto, do dira sila iya dira nila ginapakita ang ila sining expertise. Pinaagi sa pagtamper, pinaagi sa pagpeke sang pila sini iya ka mga dokumento. Ti kun tani kun ang ila sining expertise in terms of paggamit sang mga advanced technology, paggamit sang mga editing application dira sa aton sini nga mga kabumbo, ang ila sini nga computer ingenuity kung gingamit kung tani ina sa eksakto sa maayo sini nga bagay nga makabulig sa aton sini nga gobyerno, sa aton sini nga pungsod, mas labing manami, mas labing maayo kung tani banwa. Ugali kiti amo nay amo nang sitwasyon karon nga mas madamo pa iya sang nagausik sang ila sini nga abilidad pinaagi sa pagpalapta sang sala sini iya nga mga mensahe, sala sini nga mga impormasyon. 56 minutos na ang nakaligad karon sa takna sini nga las 11 driman sa palatuntunan. Bombo hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa aton sini nga mga kabombo, ang aton sini karon iya nga heat index, makita nyo man dira, ginamonitor na naton kay man sa karon sini nga panyempo, grabe gid kag daw hindi magwantahan, do matsyag ko no nagapanalupsop iya ang kapaangon, ang kainiton sang tiyempo sa aton sini iya nga panit, sa aton sini nga mga kasimanwa gani. Pahanumdom sa tanan naton nga mga kabombo, hilabi pa sa may mga hilikoton, kung ara kamo or magatiner kamo sa field, mga delivery riders, delivery driver naton, sa aton sini karon iya nga mga kabombo, ti mas maayo sini banwa nga from time to time magaprupahuay anay bisan na 10 minutos lang, magpasilong, mag-inom sang madamo sini nga tubig, agod nga ma-rehydrate inyo sini nga lawas, kag hindi kamo makangkon sang heat stroke or heat cramps. Sa aton sini matag palamati kay amo na subong ang pinaka makabig naton pinaka common nga posible masalapo or isuffer sa mga kauturan naton nga nagatiner sa gwa, ang ila sini nga trabaho yara sa field, kag masabi nga nagapatial sa init. Say maswed sa mga traffic enforcer naton sa aton sini mga kabombo, kung ma-manage yung lang sa insakto magtrutawhay dirang inyo sini area of responsibility, di pwede man kamo siguro makapasilong-silong, makainom sa nga tubig, kag kung magbalik naman gani ang pagpugok sa dalagan sa trapiko, ati nagakadapat lamang nga liwat sini ninyo nga pagatungdan. Ang dugang nga mga balita kag impormasyon, padayuno naton ang pagplastar sini sa pagbalik sa nga bombohanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon
Bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatsyag. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Sabado, Marso 9, taong 2024. At ngayon sa ating mga headlines, higit 132 million pesos na laga ng umano'y cocaine nakuha sa isang mangingisda sa Eastern Samar. Mga isinarang bodega ng National Food Authority dahil sa isyu ng katiwalaan sa pagbebenta, pinabubuksan muli. Tambuhalang sperm whale nasawi sa lalawigan ng Masbate. Mga hindi lisensyadong investment apps ipinapablog ng National Telecommunication Commission. 40 pamilya naman sa Daraga Albay apektado ng nakatakdang expansion ng Bicol International Airport. Sa ating international news mga dahil ang tigil putukan sa pagitan ng Israel at Hamas malabong maisakatuparan bago magsimula ang Ramadan ayon niya kay United States of America President Joe Biden. Ito namang Pinoy boxer na si Rigi Suganov nakatakdang depensahan ng WBO Global Crown laban sa Japanese boxer ngayong buwan ng Abril. At live nationwide via satellite dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Nadiskubre ng mga otoridad ang higit 132 million pesos na halaga ng pinaghihinalaang cocaine mula yan sa isang mangingisda sa karagatan ng Artique, Eastern Samar. Batay sa datos ay aabot ito sa 20 block o bricks na tumitimbang nga ng 25 kilos. Partikular itong nakuha sa isang mangingisda na hindi na pinangalanan pa ng mga otoridad. Nakita umano ito na palutang-lutang na mula sa napalutang-lutang na 2 plastic bag na nababalot naman ng lambat. Ito ay batay na rin sa ulat ng Eastern Samar Police Provincial Office. Kagad naman itong kinuha ng mga otoridad at dinala sa kanilang barangay hall. Personal naman na sinaksihan ni Mayor Ronald Evardone, punong barangay ng naturang barangay at maging ang kagawad nito ang formal na pag-turnover sa Provincial Drug Enforcement Unit ng naturang pulisya. Kagad namang nakipag-coordinate ang ahensya sa forensic unit nito para naman yan sa isasagawang laboratory testing sa naturang mga bloke ng pinaghihinalaang cocaine. Patuloy naman ang isinasagawang investigasyon ng Eastern Samar Police Provincial Office kung saan nagmula ang naturang kontrabando. Samantala lalo pang bumaba ang foreign currency reserves ng Pilipinas sa pagtatapos ng buwan ng Pebrero ng taong kasalukuyan. Ito nga sa gitna ng mga pag-areglo ng gobyerno sa foreign currency denominated debt nito.
Batay sa paunang datos sa ilalabas ng Bangko Sentral ng Pilipinas, nagpapakita ito na ang Philippine Gross International Reserves na mula noong nakaraang buwan ay umabot sa 102.671 billion US dollars. Mas mababa ito sa 103.269 billion US dollars na naantas naman na naitala noong unang buwan ng taong kasalukuyan o yan po yung buwan ng Enero. Ang mga reserbang assets ng Bangko Sentral ng Pilipinas ay kinabibilangan ng foreign investments, gold, foreign exchange, reserve position in the International Monetary Fund at ganoon rin ng special drawing rights. Sa kabila ng pagbabang ito, ang gross international reserves ng Pilipinas ay higit sa sapat na external liquidity buffer na katumbas ng 7.7 na buwan ng halaga ng mga pag-import ng mga good at mga pagbabayad din ng mga serbisyo at pangunahing kita. Oras 3 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa karagdagan pang mga balita sa oras nito, mga kabombo at ka-Star Nation, aabot naman sa higit 10.7 milyong tulong pinansyal itong ipinamigay ng National Housing Authority sa mga pamilyang nasunugan mula dito sa Metro Manila, sa Palawan at maging sa Tawi-Tawi. Tinanggap ito ng aabot sa 703 pamilyang nasunugan mula sa Muntinlupa City, Quezon City, Palawan at Tawi-Tawi kamakailan. Sa isang pahayag, sinabi ng naturang ahensya na ang naturang tulong ay nasa ilalim pa rin ng Emergency Housing Assistance Program ng National Housing Authority. Aabot naman sa 200 pamilya na mula sa Muntinlupa City ang nakatanggap ng tig 10,000 cash aid. Layo nitong matulungan nga ang mga pamilyang apektado nitong mga nangyaring sunog kamakailan o noong nakaraang taon na maitayong muli ang kanilang mga nasirang bahay. Samantala, ang mga benepisyaryo naman na nasunugan mula noong 2021 hanggang 2022 ay namula naman sa Acero Compound, West Service Road, 23 Interior Purok 1 at Aquino Damasano Compound at maging itong PNR Site Purok ay nakatanggap rin ng naturang ayuda. Naglaan rin ang ahensya ng 1,350,000 na cash assistance sa 100 at 35 na pamilyang nasunugan noong buwan ng Pebrero ng nakaraang taon na nagmula naman dyan sa Barangay Tatalon, San Isidro, Caliraya Street, Barangay Tatalon, Quezon City. Kasama na rito ang mga naabutan pa ng tulong pinansyal na 331 pamilyang nasunugan naman mula sa Tawi-Tawi at 37 pamilya naman na nasunugan mula dyan sa may bahagi ng Coron, Palawan. Samantala, tiniyak naman ng Philippine Health Insurance Corporation na PhilHealth na kanilang tutuparin ang kanilang pangako kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na may sa katuparan ng mga target accomplishment upang maisama sa pagkapalit yan o papalapit na State of the Nation address ng Pangulo. Ginawa mismo ni PhilHealth President Emmanuel Ledesma ang pahayag sa pagpapasinaya ng Philippine Cancer Center. Sinabi ni Ledesma na ang sa pag-upo pa lamang niya bilang pinuno ng State Health Insurer ay tiniyak na niya kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagpapahusay ng kanilang mga serbisyo para sa bawat Pilipino. Dahil dito ay positibo ang opisyal na sa darating na State of the Nation address ng Pangulo sa buwan ng Hulyo ay marami sa mga napagtagumpayan ng gobyerno na ilalahad ng punong ehekutibo ay mula sa PhilHealth at Department of Health. Pinasalamatan na rin ni Ledesma si Speaker Martin Romualdez na siyang nagtulak naman upang mapaganda ang mga programa ng ating pamahalaan. Tutulong rin aniya ang PhilHealth sa mga paglaban ng mga cancer patients at sa kanilang mga sakit. Kung maalala, tinataasan na rin ng PhilHealth ang benefit package nito ng breast cancer sa 1.4 billion pesos mula sa dating 100,000 pesos sa ilalim naman ng benefit package. Samantala, mahigit 1 milyonang Pilipino ang nakapagrehistro bilang botante para yan sa May 2025 midterm elections at halos isang buwan pa lamang mula nang simulan nga itong voter registrations dito sa ating bansa. Sa pinakabagong datos ng Commission on Elections, nasa kabuang 1,027,572 na mga individual. Ito namang nagpatala mula Pebrero 12 hanggang Marso 6.
naitala ang pinakamataas na bilang nitong nagpaparehistro nga para sa eleksyon. Ito namang mula dyan sa Calabarzon na aabot sa 187,372. Sinundan ito mga kabombot ka sa nation ng National Capital Region na may kabuang 156,990. Sinusundan rin ito ng Central Luzon na mayroong 111,681, ng Central Visayas naman na mayroong 79,552. At maging ang Davao Region na mayroong naitala na 63,998. Ang naturang rehiyon naman na may pinakamababang bilang ng mga registrant ay nagmula sa Cordillera Administrative Region na kung saan umabot lamang ito sa 11,403. Ito namang Mimaropa na nakapagtala lamang ng 20,554 at maging dyan sa may Caraga na mayroong naitalang voter registrant na katumbas ng 28,070. Inaasahan ng poll body na aabot naman sa 3 milyong individual. Ito magpaparehistro sa 7 buwan na voter registration period sa pagtatapos nga ng o na magtatapos sa Setyembre at 30 ng kasalukuyang taon. Samantala, inihanda na muli ng operasyon ng halos 100 bodega ng National Food Authority para sila ay muling balik normal na operasyon. Ito ay makaraan nga ba sa pansamantalang ipasara ang 77 mga warehouse matapos makwestiyon ang issue ng pagbebenta ng palugi sa 150,000 na mga sako ng bigas patungo sa ilang negosyante. Kaya naman ipinag-utos si Department of Agriculture Secretary Francisco T. Laurel Jr. kay National Food Authority Officer in Charge Piolito Santos na buksan na ang mga ikinandadong bodega ng bigas. Ayon kay Department of Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa, tiniyak nilang hindi maapektuhan ang trabaho ng National Food Authority dahil lamang sa ganitong mga kaso dahil may mga obligasyon rin niya sa bayan na kailangan tugunan ang naturang kagawaran. Pero kailangan pang isailalim na inventaryo o sa inventaryo ang laman ng bodega kasama ang dati at mga bagong staff na sasaksihan naman ng kinatawan ng Commission on Audit at iba pang mga tanggapan. Layo itong tiyakin na tama ang bilang ng stocks at paigtingin pa ang accountability ng mga tagapangalaga sa mga warehouse. Samantala sa lalawigan naman ng Cebu ay una nang hiniling ng gobernador sa National Food Authority na ibalik ang operasyon ng naturang kagawaran at bentahan na rin ng bigas sa Kapitolyo para sa mga may hirap na residente. Oras 10 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita sa oras nito, mga kabombo at ka-Star Nation, abay naitala ng Bureau of Fire Protection ito namang pagtaas ng insidente ng sunog dyan sa Davao City at sa Davao Region sa unang 2 buwan ng taong ito. Mas mataas naman ito kumpara sa parehong panahon noong nakaraang taong 2023. Sa isang press conference, sinabi ni Bureau of Fire Protection Davao spokesperson Chief Inspector Paul George Barroso na tumaas ng 10 itong mga insidente ng sunog sa lungsod mula 38 noong Enero hanggang Pebrero naman noong nakaraang taon hanggang sa 48 sa nakalipas yan na 2 buwan ngayong taong na insidente ng sunog mula sa rehiyon ng Davao noong nakaraang buwan, 39 naman na higit pa sa parehong panahon noong nakaraang taon. Aniya, karamihan sa mga insidente ng naturang sunog sa rehiyon ng Davao ay may kinalaman nga sa mga residential at commercial establishment. Idinagdag pa ng opisyal ng Bureau of Fire Protection Davao na nakapagtala rin sila ng 65 na insidente ng sunog na kinasasangkutan naman ng mga residential houses mula 30 o 39 at 7 commercial mula sa isang noong nakaraang taon. Ipinaliwanag niya na kapag mainit ang panahon, malamang na lumawak nga etong mga wiring at posibleng magdulot naman ng overload sa mga appliances at insidente nga ng sunog. Kaya pinaalalahanan niya ang publiko na maging maingat pa rin at magsagawa naman ng pagpapanatili ng mga koneksyon sa kuryente ng mga lisensyadong profesional at kamalayan sa kaligtasan
Sinabi partikular nga na tinukoy ng naturang opisyal na iwasan ng publiko itong octopus wiring nang maiwasan nga itong ano pa mang pinsala. Sinabi niya na ang Bureau of Fire Protection ay nananatiling nakatuon sa pagpapatupad naman ng Oplan Ligtas sa pamayanan, ang pangunahing inisyatiba nga nito para sa pag-iwas sa sunog ngayong panahon ng tag-init. Idinagdag niya na kabilang dito ang mga bombero na nakikipagtulungan ng malapit sa mga komunidad upang mabawasan nga itong panganib ng sunog, turuan itong mga residente at magplano ng maaga upang maiwasan ang naturang insidente ng sunog. Sinabi ni Manny Barroso na ang iba pang mga paghisikap sa pag-iwas ay kinabibilangan naman ng pag-inspeksyon sa mga commercial building upang matiyak na ang mga may-ari ng negosyo at itong kanilang mga tauhan ay sumusunod dito sa mga pangunahing panuntunan at sa kaligtasan ng sunog at maiwasan nga ang ganitong senaryo. Bombo International News. Tila mahirap may sakatuparan ang inaasam na tigil putukan sa pagitan ng Israel at Hamas bago sumapit ang pagdaraos ng Ramadan ngayong linggo. Ito nga ang ipinahayag ni United States of America President Joe Biden nang tanungin siya kung may tsansa bang makamit ang kasunduang ipahinto ang umiigting pang tensyon sa pagitan ng magkabilang panig na sa ngayon ay aabot na sa 5 buwan ang itinatagal. Kasabay nito ay ang kanyang pabala hinggil sa posibilidad na magiging mas mapanganib pa ang sitwasyon sa Gaza kung sakaling walang magaganap na ceasefire. Kaya naman lubos siyang nababahala sa posibilidad ng paglalapan ng nagaganap na karahasan sa Israel at maging sa Jerusalem bago ang Ramadan. Sa ngayon, patuloy pa rin ang iringan sa pagitan ng Israeli Defense Forces at militanteng grupong Hamas kung saan hindi bababa sa 30,878 Palestinians ang namatay, habang nasa 70,402 naman ng mga lubhang nasugatan mula yan sa mga pag-atake ng Israel sa Gaza. At nasa 1,139 naman ang mga nasawi na sa panig ng Israel mula pa yan nang magsimula ang naturang kaguluhan noong Oktubre 7 na nakalipas sa taong 2023. Sa mga sandaling ito ay kumuha tayo ng mga balita mula dyan sa Senado, mula sa tinutukang mga balita ng ating kasamahan. Ito namang senador ay umapila dito sa mga kapwa mambabatas na ipatupad muna ng gobyerno ang mga batas para magkaroon ng reforma sa ekonomiya bago aprubahan nga itong economic charter change. Alamin natin ang detalye mula sa pag-uulat ni Bombo JC Galvez. Umapila si Senator Christopher Bongo sa mga kapwa mambabatas na ipatupad muna ng gobyerno ang mga batas para magkaroon ng reforma sa ekonomiya bago aprubahan ang anumang economic charter change. Ang apela ni Go ay matapos aprubahan ng mababang kapulungan ng Kongreso ang Resolution of Both Houses No. 7 na umihiling ng amyenda sa ilang economic provisions ng konstitusyon. Ayon sa senador, marami nang umiiral na batas na makatutulong para mahimok ang mga foreign investors at maglagak ng puhunan sa bansa. Tinukoy ni Go ang Public Services Law at Foreign Investment Act na nagpapaintulot sa mga dayuhang negosyo ng 100% foreign ownership. May batas na retail trade liberalization na magbabawas ng paid-up capital sa mga dayuhang retailers at papayagang makapasok ang mga produkto mula yan sa ibang bansa. Unang-una, pag-aralan po natin ito ng mabuti, huwag po nating madaliin. Dahil hindi naman to basta-basta na bubuksan mo isang batas lang na gusto nyong ipasa ng lower house, ipapasa ng Senado. Constitution po itong pinag-uusapan natin. At may previous stand, hindi po dapat ang politiko makikinabang. Ang dapat po makinabang dito ang mga mahihirap nating kababayan. Sa akin naman po, wala pong timeline, no? Huwag nating madaliin. Pag-aralan natin ito ng mabuti at I cannot answer that. Una-una, depende po yan sa leadership ng Senado. Collegial body po ito. 24 po kami, isang boto lang po ako dito. Ongoing naman po ang committee hearings. After that, sponsor po yan sa plenary session sa Senado at dyan po ang mga debating mag-umpisa. At gaya ng nabanggit ko kanina, hindi po ito ordinary legislation.
Hindi ito tungkol sa usual na batas na ipapasa natin. Saligang batas po ang pinag-uusapan natin dito. Fundamental law of the land ang nakasalang po dito. Pag-aralan natin ng mabuti. Ayoko pong magbigay ng timeline dito. Una rito, sa Senado, idineklara ng mga senador sa ikalawang pagdinig ng Senate Subcommittee on Resolution of Both Houses No. 6 na bukas ang Pilipinas sa mga negosyo na hindi nangangailangan ng mga pag-amyenda sa saligang batas ng Pilipinas. Binanggit ni na Senator Sani Angara, Grace Poe, Risa Ontiveros at JV Ejercito ang pag-amyenda sa Public Services Act at iba pang nauugnay na batas na naglalayong makaakit ng mga foreign investments. Magugunit ang inaprubahan na noong Marso 5 ng House Committee of the Whole ang Resolution of Both Houses No. 7 o ang naglalayong amyendahan ng economic provisions ng 1987 Constitution. Ito ang House version ng panukalang layong amyendahan ang economic provisions ng Konstitusyon, partikular na sa public utilities, education at advertising industry. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Samantara nasawi sa karagatang sakop ng Masbate ang isang dambuhalang sperm whale na iniulat na na-stranded umano sa dalampasigan ng Barangay Panisian o Panisihan at Barangay Dapdap sa bayan ng Uson. Ang naturang sperm whale ay may habang 16 meters at ito'y tinatayang tumitimbang ng hanggang 40 tons. Ayon sa mga residente sa naturang lugar, distressed umano ang sperm whale dahilan kung bakit agad itong nirespondihan ang mga tauhan ng Philippine Coast Guard personnel para alalayan itong makabalik sa karagatan. Sa kabila ng mga hakbang na ginawa ng Philippine Coast Guard na maibalik ito muli sa karagatan sa ilalim ng malalim na parte ng katubigan, ay patuloy pa rin itong pumabalik sa mababaw na parte doon at ito na nga ay tuluyang nasawi. Ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, ang posibleng dahilan ng pagka-stranded ng sperm whale ay ang paghina ng estado ng balyena dahil yan sa malnutrition o underlying health conditions. Plano naman na agad ng makilakulan na agad na mailibing ang nasawing balyena para hindi na ito makaapekto pa sa mga residente. Oras 20 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa karagdagan pang mga balita sa oras na ito, abay isang dekada nang nakararanas ng kakulangan sa mga libro o itong textbooks ang mga mag-aaral sa elementarya sa pampublikong paaralan dito sa Pilipinas. Ito ang inihayag ng Second Congressional Commission on Education o EDCOM-2 batayan sa kanilang isinagawang pagsusuri sa mga mababang paaralan dito sa buong bansa. Sa naging pag-aaral ng naturang komisyon, lumalabas o napag-alaman nito na hanggang sa ngayon ay tila nagsisilbi pa rin na pribilehiyo sa mga estudyante ang pagkakaroon ng libro para matuto. At batay pa nga sa naturang pag-aaral ng naturang komisyon, mula noong taong 2012 hanggang taong 2022, tanging itong mga mag-aaral lamang sa grade 5 at mga mag-aaral sa grade 6 ang mayroong kumpletong textbook. Bagay na malakian nila ang epekto sa learning process ng mga estudyante. Pag-amin naman ng Department of Education na bagamat mayroong natatanggap na pondo nga itong kanilang kagawaran mula yan sa pamahalaan para nga dito sa mga kaukulang libro para dito sa ating mga mag-aaral, ay nahihirapan pa rin itong i-fully utilize itong naturang pondo. Ayon sa ahensya, 3 taon na silang kumakaharap sa pagsubok pagdating yan sa procurement process ng mga textbook, partikular na noong panahon ng pandemic kung saan nag-shift nga sa hybrid setup ang lahat ng paaralan dito sa Pilipinas. Habang isa rin sa mga dahilan nito ay ito namang pagpapalit ng kurikulum tungo yan sa K-12 curriculum. Dahil dito ay nikayat din ng komisyon etong Department of Education na ikonsidera na rin ang pagbili ng mga libro na readily available na sa halip na maghanap pa nitong mga publisher. Samantala gayon pa man, ay sinabi naman ng ni Department of Education spokesperson Undersecretary Michael Poa na sa ngayon ay may mga ginagawa na silang hakbang para tugunan ito.
Kabilang sa mga ito anya ay ang paghanap ng mga mag-develop ng manuscripts at contents ng textbook na sila na ring magpiprint at mag-deliver ng mga ito sa mga paaralan dito sa buong bansa. At habang sa ngayon anya ay nagasagawa na rin ng sariling pag-aaral ang Department of Education upang alamin kung paano tutugunan ang mga suliraning ito. Nakatanggap naman ng papuri ang Police Regional Office 6 operating units mula yan kay Police Regional Office 6 Director Jack Huaki. Matapos nga itong matagumpay na 10.2 million pesos na buy-bust operation doon sa Iloilo kamakailan lang. Naganap ang naturang buy-bust operation sa Duran Street, Barangay Santo Rosario sa Iloilo City. Sa naturang operasyon ay naaresto sina alias Pada, 31 taong gulang at alias Cesar na 49 na taong gulang. Sila ay kabilang sa mga high-value target drug personalities sa naturang lugar. Maliban naman sa bulto-bultong shabu, ay nakumpiska rin ng mga otoridad mula sa mga sospek ang buy-bust money. Sa isang pahayag, sinabi ni Brigadier General Wanki na ang naturang operasyon ay patunay lamang ng dedikasyon ng kapulisan para resolbahin ang matagal ng problema sa droga sa kanilang rehiyon. Kinanala rin ng opisyal ang suporta ng mga mamayan sa kampanya ng kapulisan pagdating yan sa illegal na droga. Samantala, ang mga naarestong suspect naman ay maharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samantala, muli na namang nakiisa itong pamunuan ng Department of Migrant Workers sa pagdiriwang ng International Women's Day kahapon. Kasabay nito ay nagkasa ang ahensya ng mga aktibidad kasabay nga ang naturang pagdiriwang. Nanguna sa naturang aktibidad si Migrant Workers Officer in Charge Hans Leo Kakdak. Pinasinayaan rin ng kanilang ahensya ito namang isang mural na may pamagat na ang tahanan ng mga OFW sa punong tanggapan nito diyan sa may lungsod ng Mandaluyong. Samantala mga kabombo at ka-Sir Nation, itinampok rin ng ahensya ang Women's Bazaar na nakalagay sa driveway mismo ng kanilang tanggapan. Bukod dito ay pinasanayaan rin ng Department of Migrant Workers ang kanilang nursing at lactation room. Matatagpuan nga ito sa may bahagi ng lower basement ng tanggapan para yan sa mga nanay na nagpapagatas sa kanilang mga sanggol. Sa isang pahayag, sinabi naman ng Department of Migrant Workers na ang mga programa, aktibidad at serbisyong ito ay layunin ngang kilalanin itong mahalagang papel ng mga kababaihan sa ating lipunan. Sinabi pa ni Kakdak na taus-puso ang kanilang pagkilala at pagbibigay ng pugay sa lahat niya ng mga kababaihang manggagawa, partikular na sa lahat ng mga kababaihang overseas Filipino workers sa buong mundo. Ito ay dahil na rin sa kanilang katatagan, kasipagan at ipinamalas na husay habang nagtatrabaho sa ibayong dagat. Samantala, nakatakda namang buksan ng local government unit ng Taguig City ang ilang mga pasilidad sa loob mismo ng Embo Barangays. Ito nga inaasahang makakapagbigay ng mga pangunahing serbisyo, partikular na sa kalusugan at pagbubukas naman ng mga parke na ipinasara ng lungsod ng Makati. Sa isang pahayag, nilinaw ng lokal na pamahalaan ng Taguig na hindi sila ang gumawa ng hakbang upang isara ang naturang mga pasilidad kundi ang Makati City. Titiyakin rin anya ng kanilang lungsod na kaagad itong magagamit na muli sa tamang pamamaraan at gamit. Ang pagbubukas anya ng ilang pasilidad ay layong mapaginabangan itong muli tulad na lamang ng health centers at iba pa. Gate naman ng local government unit ng Taguig City na kailangan na ibalik ang isa taong bayan para yan sa tamat sa mga taong bayan. Samantala, ito namang mga senador iginiit na dapat tuluyan ng ipagbawal nga itong paggamit ng mga disposable vapes. Kinatigan ng mga senador na tuluyan ng ipagbawal ang paggamit ng naturang produkto dahil yan sa panganib sa kalusugan at maging sa ating kalikasan. Iginiit nga ni Senadora Pia Cayetano na wala pang malinaw na pag-aaral, ito namang ligtas na paggamit nga ng naturang produkto, partikular na mga kabombo at ka-Sir Nation, itong mga produktong vape o electronic cigarettes at mga disposable nito
ay katulad na mga single-use plastic bag na nakapagdaragdag sa mga basura na sumisira naman sa ating kalikasan. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Senadora Pia Cayetano. Yes, I support the banning of disposable vapes. So number one, vapes are very dangerous. Panawagan ko talaga sa mga young people listening, do not buy the argument na it is safer for you or healthier. Wala pa scientific proof that it is safe for you. So if you can avoid getting hooked on some new addiction, please avoid getting hooked. Now, itong disposable is even worse for the environment because isang gamit, isang tapon. Parang yung mga single-use plastic bag, right? The young people already know. The young people on their own are doing their part in not contributing to the garbage, diba? So that is also another harmful effect of disposable. Kaugnay nito ay pabor din si Senador J.V. Ejercito na itigil na itong paggamit nga ng mga disposable vape dahil yan sisirain lang umano nito ang kalusugan ng mga kabataan. Nauna nang inihayag ni Finance Secretary Ralph Recto na ikinukonsidera ng ating pamahalaan na iba na itong paggamit ng mga disposable vapes dahil hindi namomonitor kung ilan itong sales at posibleng tax evasion bukod pa dito nga sa mga panganib sa kalusugan lalo na sa mga kabataan. Babala naman ng kalihim na ang mga mahuhuling magbebenta nitong disposable vape products ay posibleng pagmultahin batayan sa itinakda naman ng Republic Act 11900 o itong Vaporized Nicotine Regulation Law. Bombo International News. Sumama na rin ang European Union sa gagawin ng Estados Unidos na magtayo ng temporaryong daanan ng mga tulong doon sa Gaza. Ayon sa European Union, na plano nilang magbukas ng emergency maritime aid corridor mula Point Cyprus patungo sa Gaza. Ang hakbang na ito ay bilang pagtugon pa rin sa kautusan ni United States of America President Joe Biden na magbukas ng temporaryong pantalan para makadaan ang mga barko na may daladalang mga pagkain at ilang kakailanganin ng mga mamamayan sa Gaza. Ikinababahala kasi ng mga humanitarian groups ang paglala ng kagutuman sa naturang lugar dahil yan sa ginagawang panggigipit ng Israel sa mga Palestino na makalabas at makakuha ng mga pagkain. Sa unang ginawang pag-airdrop naman ng Estados Unidos at Jordan ng mga tulong nilang pagkain para sa Gaza ay may 5 katao ang nasawi matapos madaganan ng mga inihulog na mga kahon na may lamang pagkain at ilang mga importanteng tulong. Mariing itinanggi naman ng Israeli Defense Forces ang aligasyon ng pamaril. Pahinggil po yan doon sa aid convoy na ikinasawi naman ng nasa 118 na mga Palestino doon pa rin sa Gaza City. Sa inisyal na investigasyon ng Israel, hindi direktang binaril ng mga sundalo ng Israel ang aid convoy at ang nangyari raw umano ay mayroong mga humalong Hamas militants na papalit sa kanila at sa kinaroroonan ng mga food trucks kaya naman nila nagawang barilin ang mga ito. Hindi naman tinanggap ng Palestinian ang investigasyon na ito ng Israel at nanawagan sila ng international community na imbestigahan ang naturang pangyayari. Bombo Sports News. Pasok na sa round of 16 ng Women's Featherweight Division ng First Olympic World Qualifier sa Busto Arcisinio, Italy, si Nesti Petesio. Ito ay matapos na talunin si Maria Claudia Necchita ng Romania. Bagamat medyo malayo-layo pa itong daan ni Petesio para sa tuluyang makapasok nga sa Paris Olympics ay tiwala naman ng Association of Boxing Alliance in the Philippines na mapapagtatagumpayan nito ang lahat ng mga laban niya sa qualifier rounds. Ayon naman kay ABAP Executive Director Marcos Manalo na kahit mayroong 2 Olympic quotas sa kanyang weight class, ay desidido itong si Petesio na talunin ang mga kalabang boksingero. Susunod na makakaharap nito si Nancy Canantas ng bansang Germany.
Samantala, pinag-utos naman ng National Telecommunications Commission na i-block ang access ng mga website at application ng mga foreign exchange o investment platforms na hindi naman lisensyado sa ating bansa. Ito ay matapos nga na ireklamo ng Securities and Exchange Commission hinggil sa umunoy pag-aalok ng mga ito ng mga investment opportunities nang walang kaukulang lisensya. Sa isang statement ay nagpahayag ng pasalamat si Securities and Exchange Commission Chairman Emilio Aquino sa National Telecommunications Commission nang dahil sa pagsuporta nito sa kanilang kampanya hinggil sa mga investment scams at iba pang mga predatory financial schemes dito sa Pilipinas. Aniya, direktibang ito ng National Telecommunications Commission ay malaki ang maitutulong upang maiwasan ang anumang uri ng proliferation ng investment scams sa Pilipinas. Kasabay nito, tiniyak naman ng naturang komisyon na magpapatuloy ito sa pakikipagtulungan sa National Telecommunications Commission para yan sa pagkasagawa naman ng mga kaparehong aksyon sa iba pang mga platforms na nagasagawa ng mga illegal investment taking activities at iba pang mga predatory financial schemes. Kung maalala mga kabomba at consternation ng Securities Regulation Code sa bansa ay kinakailangan ng prior registration ng Securities and Exchange Commission ng alinmang securities para yan sa public offering. Ang naturang registration papers ay kinakailangang naglalaman ng detailed information pahinggil yan sa securities, kabilang ng issue price, paggamit ng proceeds of sale at ganoon rin ng nature of the securities. Ang mga kampanya naman na mag-i-issue ng securities ay kinakailangang i-secure mismo mula sa Securities and Exchange Commission kung ang kanilang mga license to sell or offer securities sa taong bayan. Nanawagan ngayon sa international community ang mga mambabatas sa House of Representatives na magsagawa ng komprehensibong investigasyon sa mga ginagawang karumal-dumal na pag-atake ng Houthi rebel. Kasunod ito ng pinakahuling insidente ng pagpapakawalangan ng anti-ship ballistic missile ng Houthi rebels sa isang barko sa Gulf of Aden na ikinasawigan ng 2 Pilipinong tripulante nito at ikinasugat naman ng 3 pang crew members nito. Sa pangunguna ni House Speaker Martin Romualdez ay nanawagan ng mababang kapulungan sa international community na mariing kondinahin itong mga ginagawang karahasan ng naturang militanteng grupo mula dyan sa Yemen na tinawag din niyang cowardly act. Sa isang bukod naman na pahayag, umapila si Kabayan Representative Ron Salo sa United Nations World Powers at iba pang international organization na magsagawa na ng mga kaukulang hakbang upang matigil at hindi na masundan pang muli ang mga ganitong uri ng karahasan. Habang hinikayat naman ng lead author ng Magna Carta for Filipino Seafarers na bill na si Bohol Representative Christine Tutor, ang Department of Foreign Affairs na umipala sa mga kaalyadong bansa ng Pilipinas sa Middle East upang masiguro itong freedom of navigation and safety ng lahat ng mga barko na dumadaan sa Red Sea at Suez Canal. Samantala, kaugnay nito mga kabombo at concerned nation ay nanawagan din si Speaker Martin Romualdez sa Department of Migrant Workers Office itong sa Overseas Workers Welfare Administration at sa DFA na tiyakin itong pagpapaabot naman ng assistance para yan sa pamilya ng mga biktima ng naturang pag-atake ng naturang rebelde. Bagong nitang una nang inihayag ng Department of Migrant Workers at Department of Foreign Affairs na patuloy pa rin pinagpaplanuhan ngayon ng mga otoridad ang pag-recover naman dito sa mga labi ng 2 Pinoy crew members na nasawi nga sa naturang insidente na kasalukuyang pa rin naroon sa inataking barko ng Houthi rebels. Samantala, umaasa naman si Senate Majority Leader Joel Villanueva na mababawasan ang unemployment o kawalan ng trabaho sa bansa kapag ganap nang naipatupad ang trabaho para sa bayan law. Ginawa ni Villanueva ang pahayag matapos iulat ng Philippine Statistics Authority na umakyat ang unemployment rate sa 4.5% at 2.15 million ng mga Pilipino. Ito lamang buwan ng Enero ng taong kasalukuyan mula sa 3.6% o 1.60 million ng mga Pilipino noong buwan ng Desyembre ng taong 2023. Inanunsyo rin ni Villanueva na lalagdaan na sa susunod na linggo ang implementing rules and
Regulations ng Trabaho para sa Bayan Act na magiging hudyat naman ng buong implementasyon nito. Isa sa mga pinakamahalagang reforma na ipinakilala ng senador para makalikha ng trabaho sa ilalim ng Trabaho para sa Bayan ay ang pagtataguyod ng National Master Plan para matugunan ang unemployment, underemployment at maging ang youth unemployment sa bansa. Inihiyag pa nito na sasolusyonan din ng bagong batas ang seasonality of employment na magbibigay naman ng trabaho sa mga individual na tiyak na panahon ng taon. Samantala, pinagtibay naman kamakailan lang ni Majority Leader sa plenaryo ang kakibat na panukalan ng Trabaho para sa Bayan, ang Anti-Enterprise-Based Education and Training Bill na ang pangunahing layunin ay tugunan ang matagal ng problema ng job skills mismatch sa bansa. Sa pamamagitan po yan ng pakikipareha sa pribadong sektor para sa upskilling o retooling ng mga manggagawang Pilipino. Dagdag pa ni Villanueva, makakatulong ang panukalang ito bilang tulay sa mga job seeker o mga naghahanap ng trabaho sa mga potensyal na employer sa pamamagitan yan ng naturang mga programa. Sa iba pa mga balita, planong mamigay ng kaukulang gantimpala ang Sugar Regulatory Administration sa mga mangangalakal na sumusuporta sa lokal na mga magsasaka dito sa bansa. Ito ay upang hikayatin ang mga mangangalakal o trader ng asukal na suportahan ng lokal na mga magsasaka sa pamamagitan ng pagbili ng kanilang mga produkto sa mas mataas na presyo bilang kapalit yan ng garantisadong alokasyon sa mga susunod na pag-aangkat pa ng gobyerno. Pinahihintulutan din ng Sugar Regulatory Administration sa ilalim ng Sugar Order No. 2 ang mga trader na bumili ng 300,000 metric tons na lokal na hilaw na asukal. Sa hakbang na ito, inaasahan na hindi ito magdudulot naman ng pabago-bagong farm gate prices habang tiniyak ang patas at makatwirang mga retail prices para yan sa mga mamimili. Samantala, naniniwala rin si Sugar Regulatory Administration Administrator Pablo Luis Ascona na kinakailangang suportahan ng mga traders na sila ring sumusuporta sa ating mga local farmers upang makamit ang magandang farm gate price nito. Sa pagkakataong ito ay dumako na tayo dyan sa Bicol Region, partikular na dyan sa may probinsya ng Albay. Etong 40 pamilya dyan sa Daraga City, Albay, apektado ng nakatakdang expansion nitong Bicol International Airport. Alam natin ang buong detalye sa pagulat ng Bombo Radio Ligaspi. Naghahanda na ang Albay Provincial Government para sa nakatakdang ekspansyon ng Bicol International Airport. Sa panayam ng Bombo Radyo Ligaspi kay Albay Provincial Planning and Development Coordinator Arnold Onrubia, mayroong pinirmahang Memorandum of Agreement ang lalawigan bilang mamamahala ng pagbili ng lupa para sa naturang pagpapalawak ng paliparan. Partikular sa mga maapektuhan sa naturang proyekto ay ang Barangay Burgos sa Bayan ng Daraga kung saan nasa 40 pamilya o households ang apektado. Ayon kay Onrubia, naghahanda na ang lalawigan para sa strategic plan at para sa negosasyon ng mga affected households. Tiniyak nito na sa Barangay Burgos pa rin ililipat ang mga apektadong residente kung saan ay mayroong akses sa kuryente, tubig, transportasyon at livelihood. Samantala, inihayag ng opisyal na posibleng magkaroon na ng direct flight sa paliparan sa mga bansang Singapore, China at iba pa. Ikinatuwa rin nito na mas mapapalago ng naturang proyekto ang turismo at ekonomiya ng Albay. It may be informed that the provincial government of Albay and the Department of Transportation have entered into a memorandum of agreement kung saan ang responsibility po ng provincial government of Albay is siya po ang bakal for the lot acquisition kang gagamitin para digi sa expansion kang Bicol International Airport. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Ligaspi, Bombo Beverly Barajas, nag-uulata para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Samantala si Senator Amy Marcos naman iminungkay sa pamahalaan na paramihin at ibigay sa mga magsasaka ang drought-persistent na mga variety ng palay na nasa International Rice Research Institute upang mabawasan naman ang madalang epekto ng El Niño phenomenon sa sektor ng agrikultura. May mga detalye ukol dyan ng Bombo Radio Iloilo.
Naniniwala si Senador Amy Marcos ng pagpaparami ng drought-resistant na variety ng palay na resulta ng pananaliksik na International Rice Research Institute ay ang solusyon sa problema ng mga magsasaka sa tuwing tag-init. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Senadora Marcos, sinabi nito na sa halip na regular o tradisyonal na uri ng palay ang itanim ng mga magsasaka, mas mabuting padamihin ang drought-resistant na uri ng palay at ibigay ito sa mga magsasaka upang mabawasan ang malalang epekto ng El Nino sa sektor ng agrikultura. Ayon kay Marcos, itong panahon upang gamitin ang kaalaman sa pagsasaka lalo na at may available na state-of-the-art technology. Ani Marcos, magbubunga ito ng pangmatagalang solusyon sa supply ng bigas upang hindi na kailangan pa ng Pilipinas na umangkat ng supply ng bigas mula sa ibang bansa. Meron tayong International Rice Institute sa Los Baños. So we have all the state-of-the-art best technology in rice farming. Nag-aral dito yung Thailand, nag-aral yung mga Vietnamese, nag-aral yung mga Indiano. Ngayon, dyan tayo nag-i-import. Nagmamalimos tayo, ano ba naman yan? And for example, we're now confronting itong El Nino at yung ating rice farmers are already suffering damages. Itong El Nino, dyan sa IRRI, dyan sa International Rice Research, meron silang mga rice na drought-resistant varieties. So dapat kunin natin yan sa IRRI and that's what we distribute to the farmers. Si Senadora Amy Marcos. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ito namang mga senior citizens umaasa na matatanggap ngayong taon itong cash incentives sa ilalim ng Expanded Centenarian Act. Yan at iba pang mga balita tinutukan ng Bombo Radio, Tugigaraw. Umaasa ang National Commission of Senior Citizen na matatanggap na ng mga senior citizen ang cash incentive sa ilalim ng Expanded Centenarian Act na nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kamakailan. Sa ilalim ng batas, makakatanggap ng 10,000 piso ang mga edad 80, 85, 90 at 95 habang mananatili naman ang 100,000 piso na matatanggap ng aabot sa edad na 100. Sinabi ni Atty. Franklin Quijano, Chairman ng National Commission of Senior Citizen, na bagamat hinahanapan pa umano ni Pangulong Marcos ng budget ang nasabing batas na tinatayang aabot sa 3 bilyong piso, sana ay matanggap na ng mga senior citizen ang nasabing insentibo bago matapos ang taon. Really is not about the amount kasi hindi naman gaanong malaki ang amount. But it's really about the advocacy na sana hahaba ang buhay. So it's really a very significant decision of the government in supporting the call for long life. So it's not just long life but celebrating life. Kasabay nito, sinabi ni Quijano na umaasa din siya na ikokonsidera ng mga mambabatas ang pagbuo ng batas para sa pagkakaroon ng multi-retirement system sa mga senior citizen na gusto pang magtrabaho. We're hoping that our legislators will consider multiple retirement as a way of stopping the skill sets and the knowledge of the senior citizens hanggang sawa, hanggang kung kailan ayaw na ng senior citizen na magtrabaho. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Tugigaraw para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Anselmo Banan Jr. At para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Tama ang Western Visayas Police Chief naman nagbabala sa mga pulis na sumasideline bilang bodyguards at mga pet nannies ng mga politiko at mga VIPs. May pag-uulat dyan ng Star FM Rojas. Nagbabala at dismayado si Western Visayas Police Chief Brigadier General Jack Wangki matapos lumabas sa mga pahayag na may ilang mga pulis sa rehiyon ang sumasideline ng trabaho bilang mga bodyguards at tagabantay ng mga alagang aso at pusa ng mga politiko at mga VIPs. Kaugnay nito, nagbigay si Wangki ng babala sa mga pulis na ang mga ito ay maaaring makasuhan ng paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Law. Dagdag
pa nito na ang mga mamamayang may banta, kabilang na ang mga politiko, ay kailangan munang mabigyang katwiran ang kanilang mga hiling na security escorts at kumuha ng permit na magmumula sa Police Security and Protection Group bago sila mabigyan ng mga security aid. At sa huli ay hinikayat niya ang mga tauhan ng Philippine National Police sa rehiyon na makisali sa mga legal na negosyo, hindi lamang para maiangat ang kanilang buhay at propesyon, kundi para palakasin ang kanilang imahe, kredibilidad at integridad. Hindi natin tolerate yung mga ganyan, hindi pwede sa atin. Ang authorized lang na maghatag siyang security sa mga VIPs natin is the PSPG. Actually, malapit na naman yung election. So, dyan tayo naging stricto. Baka naman magamit na natin yung mga kapulisan natin sa especially yung mga kinikilingan ng mga kinikilingan ng mga politiko. Ang tinig ni Police Brigadier General Jack Wanky, Regional Director ng Philippine National Police sa Western Visayas. At yan ang balita mula dito sa impilan ng Star FM Rojas, Star DJ Joyce nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Samantala, babaeng drug personality naman na nahuli sa raid ng Philippine Drug Enforcement Agency sa Butuan City, nagtangkang gumilit sa kanyang sariling leeg. May pag-uulat dyan ng Bombo Radio Butuan. Kinumpirma ni Dindo Abilanosa, tagapagsalita ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Caraga, na nasa ligtas ng kalagayan at nasa kanila ng kustodiya ang babaeng drug personality na nagtangkang gumilit sa kanyang leeg habang isinagawa ang anti-illegal drugs operation sa Purok 3, Ambangan, Barangay Ambago nitong lungsod ng Butuan. Ang operasyon ay nagresulta sa pagkahuli ng magkapatid na sila Jean Consigna, isang overseas Filipino worker, at nakababata nitong kapatid na si Gerson Consigna. Ayon kay Abilanosa, habang nagsagawa sila ng inventory, paulit-ulit umanong hiniling ni Jean na gagamit siya ng comfort room kung kaya't sinamahan ito ng babaeng kasama sa arresting team. Bigla umano nitong hinablot ang cutter na nasa loob at ihihiwa na sana sa kanyang leg kung kaya't nagkarambola sila sa loob at sa pilitang inilapit pa ng suspetsado ang kanyang leeg sa cutter kung kaya't nagkasugat ito. Na-recover ng mga otoridad ang 8 sachet ng suspected shabu na nagkakahalaga ng 225,000 pesos. All in all, ang actual guys street value sa siligang na guys, ikabat siya 225,000 pesos. Mula rito sa Bombo Radio Butuana para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Nochelle Muro, nag-uulat para sa number 1 and the most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito namang 75th Diplomatic Ties Anniversary ng Pilipinas at Bansang Korea dinagsa ng events. Alamin natin ang buong detalye sa pagulat ng Star FM Bacolod. Dinagsa ng maraming event ang 75th Diplomatic Anniversary ng Pilipinas at Korea, kung saan matagumpay ito ang idiniwang. Dito sa Pilipinas ay nagsagawa ang mga jet ng Philippine Air Force at Republic of Korea Air Force ng air show sa Clark Air Base at naging highlight performance ang Black Eagles Aerobatic Team ng Korea at Filipino pilots mula sa 7th Tactical Fighter Bulldog Squadron. Maliban dito ay meron ding sports event kung saan ibitado ang mga Filipino players ng iba't ibang sports sa Korea para sa friendly games laban sa mga players naman ng Korea. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay Philippine Ambassador to Korea Tess Dizon de Vega na marami pang mga events ang kanilang isasagawa lalo na upang mas mapatibay ang Philippine-Korea diplomatic ties. Para po sa mga sports fans, kasama po sa mga magiging activities itong taon na ito po from March this year hanggang mga katapusan po ng February or early March next year. Kasama po dyan yung tinatawag naming sports diplomacy. At meron po tayong mga professional teams from the Philippines na pupunta po dito, lalaban po, friendly matches po sa mga Korean teams naman din po in the spirit of the enduring friendship and partnership of the Philippines and Korea. Marami pa po yan. May mga performing artists po, mga festival, mga exhibitions, mga book publications po para sa special na taon po na ito.
At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, mahigit 500 million pesos naman na halaga inilaan sa pagsisimula ng bagong Pilipinas Service Fair sa Calapan Oriental, Mindoro. May pagulat dyan ng Star FM, Iloilo. Ramdam na ang pagsisimula ng bagong Pilipinas Serbisyo Fair o BPSF ngayong araw, Marso 8 sa lungsod ng Calapan Oriental, Mindoro na isinasagawa ngayon sa Oriental Mindoro National High School. Ang BPSF ay isang flagship project ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na pinakamalaking public service caravan sa bansa na naglalapit sa mahalagang serbisyo sa mga komunidad na kulang sa serbisyo. Inaasahan naman na nasa 50,000 na mga benepisyaryo ang makikinabang sa iba't ibang programa at serbisyo ng pamahalaan sa ilalim ng BPSF. Ilan sa mga inaasahang ipapamahagi ay libu-libong sako ng bigas, cash assistance na aabot sa 278 million pesos, in-kind assistance na higit sa 300 million pesos, 62 million pesos naman na pondo para sa AIX program ng Department of Social Welfare and Development na 28,000 Pilipino naman ang magbebenepisyo. Sa kabuuan, nasa kalahating bilyon na tulong ang ibinaba ng pamahalaan sa mga mamamayan ng Oriental Mindoro upang ipadama ang pagkalinga ng pamahalaan. Ayon kay Oriental Mindoro 1st District Representative Arnan Panaligan, bilang ika-13 BPSF na binuksan sa buong bansa, nais patunayan dito ng gobyerno na kahit tawid dagat, kayang abutan ng tulong ng pamahalaan. Ibang region na nasa lupa, no, yung landlock, nasa mainland, maraming dumadating. Sa Sultan Kudarat, palibasa nasa sentro ng Mindanao yan. Taan libo ang beneficiaries, ano? At tayo kasi, island tayo. Yung ating region ay separated by water, ano? At yung Occidental Mindoro lamang ang kadikit natin. At medyo malayo pa. Pero still, marami ang ating target. Tatagal naman ang 2 araw mula Marso 8 hanggang 9 ang gawain na inaasahang magbibigay ng maagap, mabilis at mapagkalingang serbisyo ng pamahalaan. Para sa Bombo Network News, ito po si Star DJ Jerry nag-uulat para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito namang asawa ng nawawalang 32 anyos na mangingisda sa bayan ng Agno, Pangasinan na nawagan ng tulong sa pamahalaan para sa mas mabilisang paghahanap ng kanyang asawa. Ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Dagupan. Nananawagan ang asawa ng 32 anyos na nawawalang mangingisda sa bayan ng Agno dito sa lalawigan ng Pangasinan ng agarang tulong sa pamahalaan para sa mas mabilis na paghahanap sa kanyang asawa. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Jesselyn Abalos, asawa ng nawawalang mangingisda na kinilalang si Dexter Abalos, residente ng Barangay Aloleng sa nasabing bayan. Dakong 3:00 ng hapon noong Marso 6 nang umalis ang kanyang asawa para sana mangisda sa bahagi ng West Philippine Sea at nakatakda naman itong bumalik noong Huwebes ng hapon, ngunit hindi na ito nakabalik pa. Kung kaya't ganoon na lamang ang pangamba ng kanyang pamilya, partikular na ang 2 anak nitong 4 na taong gulang at 11 taong gulang pa lamang dahil 3 araw na itong nawawala. Pagsasalaysay naman anya ng mga kasamahan na mangingisda ni Dexter na kasabay nitong pumalaot. Magkakasama pa sila dakong hapon sa nasabing araw, ngunit nang sumapit ang gabi ay hindi na nila ito kasama. Po sir, megit 10 taon na siya nangingisda. Ilang araw na pero wala pa rin naman silang may maghanap sa kanila na maghanap sa himpapawi. Kung hindi na po kami mag-utos dito ng mga maliliit na bangka na maghanap, wala na po. Sinasabi nilang helicopter na maghahanap, wala pa naman pa atang approve hanggang ngayon Ilang araw na siya dun sa laot. Hirap na yung asawa ko dun. Sa kasalukuyan ay pinaghahanap pa rin ang kanyang asawa ng mga kasamahan nitong mangingisda, katuwang ang local government unit ng Agno at mga Coast Guard ng Bulinaw. Panawagan naman ito sa Philippine Coast Guard at Philippine Navy na magpadala ng mga kagamitan, partikular na ang ipinangakong helicopter para sa mas mabilis na paghahanap sa kanyang asawa. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Oliver na kumusta guulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News.
Nagbabala ang United Nations na maaaring makaranas ng world's largest hunger crisis ang bansang Sudan dulot yan na nangyayaring giyera doon. Sana sa mahigit 25 million na mga katao ang nakakaranas ngayon ng kakulangan sa pagkain. Ayon sa World Food Program, 9 sa bawat 10 katao sa bansang Sudan ang nahaharap sa emergency levels of hunger. Ang kahulugan nito ay nadulot pa rin yan ng kaguluhan sa Sudan at nadulot pa rin yan ng largest displacement crisis sa buong mundo. Para kay Cindy McCain, ang Executive Director ng World Food Program, nakalimutan na ng mundo ang mga tao sa Sudan kung saan milyong-milyong buhay ang nawalan ng kapayapaan. Libo-libong buhay din ang mga namatay at 8 milyong katao naman ang nawalan ng tirahan simula nang pumutok ang giyera sa Sudan sa pagitan niya ng dalawang rival generals. Bago po ang ating Orasyo Impirata, nais namin kayong muling imbitahan na maliban nga sa Bombo News Center, maaari rin po ninyong matunghayan ang ating 31 fully digitalized AM at FM station sa buong bansa. At para sa karagdagang mga balita at mahalagang impormasyon o galiing tumutok sa mga social media live ng ating mga provincial stations. Para sa ating mga kababayang Ilocano, syempre nariyan ang Bombo Radyo Kawayan, maging ang Bombo Radyo Baguio. At para naman sa ating mga kababayang Pangasinense, nariyan ang Bombo Radyo Dagupan. At sa ating mga kababayang mga Bicolano, nariyan ang Bombo Radyo Legazpi. Mga kabombat Caster Nation, inyo rin pong tunghayan ang iba pang mga provincial stations ng Bombo Radyo sa iba't ibang bahagi ng Luzon. Dahil nariyan naman ang Bombo Radyo Tigigaraw, ang Bombo Radyo Lawag, Bombo Radyo Vigan, Bombo Radyo La Union at ang Bombo Radyo Naga. Samantala mga kabombat Caster Nation, narito pong Orasyo Impirata for deliverance from calamity. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo! Digitalize, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time. 1 minuto na nakaligad sa takna sining launa. Balik na diri sa pagpangalagad sa bombohan ay sa udto sa DWFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Si Governor Arthur Defensor Jr. nagpasalig nga iubo sa ginang puwersa ibulig sa mga atleta nga Ilonggo. Si Bombo Lindsay Bani may follow-up report. Lin, sa report please come in. Ubos para sa Bombo Cham ang ginpasalig dari ni Iloilo Governor Arthur Defensor nga abulig kamangin suporta sa Iloilo Provincial Government para sa mga Ilonggo athletes. Subong nga ti boss actually mag-aumpisa na ang Iloilo Sport or Iloilo School Sports Council Meet Integrated kung sa diin ini ang mga partisipar Bombo Cham sa sining
integrated meet. Amo ni ang mga nagdalaog sa nag-igad nga congressional meet every congressional districts diri sa bahin sa probinsya sa Iloilo. Magakompete din sila syempre sa daring mga delegates naton or yung mga athletes naton nga nagdalaog man sa Iloilo City. So gina-congratulate gid diri sa aton nga gobernador ang ining mga nagdalaog nagigad nga congressional level meet kag nagapasalamat man din siya sa partisipasyon nga nakit-an bala diri sa nga gobernador kung ano ya ka diri ka motivated ang aton nga mga Ilonggo athletes sa bahin sang probinsya sang Iloilo kag iluyag diri ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga mapadayon nga di ma-develop balang exposure sa mga kabataan nga mas madamo pagid ng mga oportunidad bungod sa nga makahampang sila hindi lang ya diri sa lokal nga bahin kundi mangin sa regional and also sa national sports competition. Siyempre sa palarong pambansa kung sa ining mga ginahiwat nga mga integrated meet kag di sa palaabuton nga regional meet kumbaga iniya mangina palaagyan sa saning mga atleta nato nga makilala sila national pinagi sa palarong pambansa. Susunod gani diri kay Governor Defensor ubos persagid nga suporta sa probinsya kag syempre ang aton diri nga Special Education Fund sa probinsya sa Iloilo kun sa ina magluwas sa pagsuporta no sa educational system naton diri sa Iloilo province and also sa kinahanglanon nga mga facilities, classrooms, teachers sa mga eskwelahan diri sa probinsya sa Iloilo. Syempre luyag man sa gobernador nga mahatagan man niya sa pagkilala ang aton diri nga mga atleta pinagi man sa paghatag sa ila no sa mga incentives kagti dungog man na para sa mga atleta naton diri sa probinsya sa Iloilo. Dungog kag bugal suno gani sa iya kun national no sa palarong pambansa mangibabaw pagid kita kung matandaan naton bombot siyam sa nga nagligad no nga ato 2023 lapit na lang ang sutayan na lang gid malampaso ang National Capital Region kiti sila nanguna nagapangaduha kita pero ti maayo na ina bombot syempre last nagigiligad yung mga tinuig ara lagi kita sa top 5 or top 4 so maayo nga sa nagigad nga tuig nagapangaduha kita sa bahin no sa palarong pambansa pero ang ginasigurado diri naton sunugan ni Governor Defensor nga mangibabaw pagid ang Iloilo kag mas maayo pagid kung mangin kampiyon kita sa palabuton mga palarong pambansa pero syempre madugay-dugay pa ina ang preparahan pa diri sa probinsya sa Iloilo ang buwas nga adlaw nga opening sa Iloilo School Sports Council meet integrated diri sa may Iloilo Sports Complex. So amo na ang luyag sa provincial government na ma-improve pagid ang aton nga mga atleta sa mga palabuton nga mga pahampang nga mga sports competition muna gani nga kinagimo man sa varsity program nga Iloilo Provincial Government bangod nga para mahatagan di sa oportunidad kag exposure ang aton nga mga atleta diri sa may probinsya sang Iloilo. Yari bala aton pamatian na pagpahayag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Sa mga participants naton kay tibala naton nga halina sila sa aton nga congressional level meet no nagdalaog kag we will go up to the next level and salamat gid sa inyo nga padayon nga partisipasyon. Kay ang gusto naton nga we continue to develop more exposure, more opportunities to play for our students and our athletes, no? So that we will improve sa palarong pambansa. And rest assured, ang ubos pwersa nga suporta sa aton nga probinsya kag sa aton Special Education Fund para ni sa aton nga congressional meet integrated kastagid sa ibabaw unay ina. Okay, kati syempre do kumbaga gov ang ining incentives nga ginahatag man naton sa mga athletes pagpang engganyo man sa ila ngati mangibabaw pagid syempre dungog man na sa probinsya sa Iloilo especially kun mga national competition na gov. Yes, because dungog din naton. Bugalin na sang Iloilo. That is why we want to improve in the palarong pambansa. That is why we have a varsity program here in the province. Because we want more exposure, we want more playing opportunities para sa aton nga mga atleta. Nabatian po mo si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Amo na gani nga sa bahin man sa Vice Gobernador kay kita pakigangutan man naton si Vice Governor Christine Garina nga nagpahayag diri kay last time na baton sa mga athletes naton 412 athletes
trainers, coaches, and chaperones sa probinsya sa Iloilo ang ini-incentives nila halin sa Iloilo Provincial Government. Kag ti iniya Bongbot Siam nga incentives, actually dapat kung tani last year pa nimo nga ma-release bala ang ilang mga incentives so bakit tina-delay amo na ang ginatinguhaan man sang bahin sa probinsya sa Iloilo sunod kay Vice Governor Christine Tingting Garin nga subong nga 2024 ma-release insigida ang incentives sa mga winning athletes sa subong nga tuig 2024 kag siyempre ang pahayag diriya sang Vice Governor nga nanginhandom ni niya 4 ka tuig ang nagigad nga mahatagan sang incentives ang ining mga outstanding athletes kag inatuman na ini pinaagi sa paghatag sang malapit 5 million pesos man nga pondo sa mga atleta sa probinsya. Ti pahayag diri gani ni Vice Governor Garin pinaagi no sa paghatag sang incentives mas ginainganyo pagid ang mga atleta nga mangibabaw sa mga sports competition. Kag si Vice Governor Christine Garin siya ni nga daan Bongbot Siam ang nag-sponsor gid sa sininging Provincial Ordinance number 2020-217 nga among nagahatag sa recognition sa mga athletes, hindi lang athletes, pati coaches nila, assistant coaches, trainers, chaperones na tinaga-excel sa sports competition sa nagkilain-lain nga mga various nagkilain-lain nga mga sports diri nato na mapa local man, mapa regional or mapa-national man Bongbot Siam. Ari bala aton pamatian ang pagpahayag naman ni Iloilo Vice Governor Christine Tingting Garin. Yes, of course, ginakalipay ko gid, no? It has been a dream, apat na tuig ang aton ordinansa, pero finally, no, after 4 years ari nakita nga kung sa diin ang aton kabataan, mga atleta, nga outstanding athletes naton sa regional level, kag sa palaro makabaton sing incentive. No, at least ini jutay nga pag-inganyo man sa atong kabataan nga to be outstanding no sa ilang man nga obra kung ano man sila nga field of athletics or kung ano man da nga sports no. So gani yes, I am very elated no kagapasalamat ko sa tanan-tanan nga kung sa diin no like kay Governor Toto Defensor sa aton mga board members, of course dito si Ma'am Jane Fundal sa aton nga sports division, sa aton man nga kay Sir Silvillon from DepEd, kag sa tanan-tanan nga nagbulig nga ini madayon na gid man subong nga aga. Pag hindi lang man mga athletes lagi na acknowledge yes. na pati mga trainers kag coaches nila. Yes, of course no, ang aton ginahatagan subong sa pasidungog hindi lang ang atleta kay balaan taman behind these athletes ara gyud ang coaches, ang trainers, ang mga chaperones nga kung sa diin mga ni pila ka bulan, pila ka tuig gid nga suporta sa mga athletes naton. So again, congratulations. At sa sunod naman, ang imo din nga pasalig nga mas mapadali pag ang paghatag. Yes, of course no, kay actually kung mahambal ta kapila na kita mag-follow up gani sinino. Pero it took time, no? Kaya ti importante, may papilis kita nga tsakto. Sila ko gani daw nahuya na kita ni sa athletes kag sa mga trainers naton nga ari subong kaumpisa na ang CDSA. Pero ang subong bag-o nga CDSA, bago pa lang kita kahatag sang nagdaog sang nagligad nga tuig. So yes, definitely mas dasigid kay ari na balanta ni kung ano kakulangan ta ano mga diferensya naton. Yes. Thank you. Oy, wala. Christine Tingting Garin. So hopefully sa sining mga madaog naman nga mga atleta subong nga tuig 2024 insigida ma-release dayon ang ilaya nga cash incentives sa mga diri sa bahin sa probinsya sa Iloilo kay athletes, coaches, assistant coaches, kag chaperones, trainer ang makabaton diri sa assistants halin nga sa probinsya sa Iloilo Bongbot Siam. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Lindsay Bade sa imo siniiya nga follow-up report. Nakita nyo naman ang aton sini nga mga student athletes sa mga nakaligad siniiya nga mga sports events. No? Nanghakot kita sang medalya, particularmente gold medal. Ang abilidad, ang potensyal, kumplito na kita sa amo sinang aspeto. Nagakadapat lamang sa aton sinimatag palamati nga i-enhance
mabaid, patalumon pagid ang potensyal kang abilidad sa ngaton siniiya nga mga atleta diri sa bahin sang syudad kag probinsya man sang Iloilo. Kagway na sang mas may maayo pa nga paghanas sa ila kunti amo ang exposure. Exposure sa mga makabig naton high-level tournaments. Basta gani iya pakitang gilas or pakigbahin ang aton sini nga mga atleta, hindi iya bastante ang abilidad, ang potensyal, kay may ara gid sang dako sini iya banwa nga bulig or factor ang suporta sang gobyerno. Walang suporta sang ginikanan kag sang iban pa dira iya nga mga private institution makabulig gid ina. No? Pero sa subong iya nga hugada, nagakadapat nga mabatsyagan gid sang mga student athletes ang suporta man sang gobyerno. Oh? Hindi man lipod guro sa ibalo sa mga kabumbo naton nga may mga sport events nga kung sa diin nag-excel ang aton sini nga mga atleta. Kag kun lang tawon mo gani banwa, bangod man nga sa kakulang or kung ano man nga mga hindrances dira ang ginpangatubang agud yang gobyerno naton, mapabatsyag ang full support sa aton siniiyang mga atleta, hindi lamang kay moral support, labing importante man ang financial support. Kay kalabanan sa mga atleta ni naton, nagikan man sa mga pigado sini nga pamilya, ugaling kay ti duna na or gifted ang ila sining makmataan or through proper training, naangkon niya ang abilidad kag sampaton ini siya sa nakahiligan niya nga sport. Cycling, swimming, athletics, softball, tennis, basketball, volleyball, so on and so forth. Ugaling kay kon kaisa sa aton sini nga mga kabombo, mabatsyagan lang iya sang mga student athletes ang kaepal or pagpalapad sang papel sang hindi man tanana, kundi pipilaman lang ka mga local government units or mga local officials naton, nga i-recognize lang sila pananglitan nga mayara sila sang achievement. Pero paano ma-achieve sang isa abi ka student athlete or sang team kung waay sang bastante sini nga suporta nagikan sa aton sini nga gobyerno in terms of facilities, in terms of sa nasiling ko na importante gid financial support. Ibakal sang ila siniya nga mga gamit dira, itustos sa ila siniya nga proper training sa aton sino makabumbo, no? Ti kung ginaula tamalang gani iyang pundo sang gobyerno sa mga kontrobersyal or nangin kontrobersyal sini nga mga proyekto kagway mapuslan, mas mayo pa siguro nga ihatag ta na lamang ini sa mga student athletes. Makita tapang ang tagsa sini sa ila paninguha, naga-train agud nga malabot yang iya sining achievement. Sa aton sining mga kabumbo. Ti ang probinsya sa Iloilo nagpromisa sang iubos kunong puwersa
pinagi sa pagbulig sa mga student athletes. Oh. Ti mag-amo sini kag mabatian sa mga atleta, ganado ini sila. Sa ila sini iya tagsa ka mga hampang. Oh. Kay sa preparasyon sa mga atleta, hindi na yan siling iya nga pakanalang da ka fried chicken, pakanalang da ka utan. Oh. Madamo iya sa mga aspeto pasaton sini nga mga kabombo nga ma-unlock naton ang potensyal sa isa ka atleta kung suportado ini kag wala ginabulsa ang pundo para sa aton sini nga mga student athlete kay nalakip man ina sa programa sa aton sini nga gobyerno, di ba? Oh. Ti kabay pa, no? Ang iban gani iya nga mga impormasyon nga nabato naton, mayo-mayo na lang yan sa province kay na-release na itong mga lawanses sila sa syudad kuno do ay gigyapon. My goodness, kag mind you, ginawayan pa ni bala, no? Ginawayan pa ni Santo, no? May nagdisuganay pa ni Santo, may gantanan sa pundo sa mga kabataan, nga mga atleta nga nagpasakop iya sa palarong pambansa sa nakaligad sini nga tuig. Yamakon mo sila banwa. Just in 9 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Pagbalik naton, driver sang mixer sang truck nga naka-atras patay or may inatrasan nga tigulang sa may barangay sa may Barotac Viejo nga gimbawian sang kabuhi na tukiban nga hindi siya otorisado nga magmaneho sang truck. Kayang restriction sa iya nga lisensya tubtob lamang, no? Sa single nga motorsiklo ang sarang sini nga imaniho. Balikan tayo ni matapos ang bilang importante nga mga panumdum. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for March 3 to 9, 2024. May date ka mo with the Binhi Band sa Marso 9, Sabado. Samtang sila magalingaw sa inyo with the carefully selected songs sa concert at the plaza, mag-aumpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kagiban pa ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Marso 10, Domingo, imbitadong tanan nga maging kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sa misa ipangamuyo naton sa Ginoo nga ang season of Lent ang magaserbe pamaagi agud kita maghinulsol, magpati kag magpangabuhi sa pulong sang Dios. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang American Home Shield. Mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords.
Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Nag-umpisa na ang El Nino phenomenon. Kag bandabo ini sang epekto ilabi na sa palibot kaangay na lang sang pagbag-o sang kalidad sang tubig. Pagkapatay sa mga isda bangod sa pagbag-o sang kalidad sang tubig kag pagtaas sang posibilidad nga magka-red tide. Mas gamay ang isda ang mahimo mahulik bangod posible nga mag-migrate ang mga ini bangod sa pag-init sang tubig kag pagnubo sang tubig sa mga dam nga mahimo manginrason sang pagnubo sang supply sang tubig. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ng isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayo nga epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbas sulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom.
sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 27 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Joe Marvilla, driver sa mixer truck nga nakapatay sa tigulang sa Barutak Cavite kasunod man or matapos nga maatrasan sini natugiban nga hindi otorisado nga magmaneho sang truck bangod ang restriction sa iya siniya nga lisensya motor para sa motorsiklo gid lamang. Si Bombo Joe Marvilla may follow-up report. Jom, sa report please come in. Na tukiban nga hindi gali otorisado mag-drive sa mga heavy equipment ang driver sa mixer truck na naka-atras patay sa isa ka senior citizen sa pebarahin sa Barutak Viejo sa nagligad nga adlaw Bombosamp, no? So ang biktima diri mo si Elvira Balanlayos, 88 anyos residente sa barangay San Francisco, nasambit nga banwa samtang driver diri sa truck amo si Raymar Glenn Catilo, 28 anyos, pumuluyo sa Baybanwa sa Lambunaw, Iloilo. Sa information diri no nga nakuha sa Bombo Radio sa investigador sa kay Police Staff Sergeant Riodon Candelario, investigador sa Barutak Viejo Municipal Police Station, iya diri ginapahiyaga ining truck nakapark ini siya sa maibabaw nga porsyon sa nga barangay. Doon nagpataklad bala Bombosamp, no, ang ulo sang truck sa may ibabaw, no, sa pataklad. So ang natabo dire kay nag-approach ning driver nga kuntani maneho yabla kay pa alakto niya ni ang mixer truck. O galing pagsaka sa driver, gulpi kun umatras ang mixer kay ginpanaog yang gin-release niya ang handbrake. So pag-release sa handbrake, waya ma-dissipate nga nag-atras ang truck. Amo to nga nanaog gilayon ang driver nga hingagawon kuntani butangan sang kalso. O galing ti ulihin ang tanan kay pagpanaog ya amat-amat na nga nagatras ang truck do ginlagas pagadi sang driver. O galing way na makahingagaw hasta nga matras kag bumunggo sa tiyangge. Ako sa dito wasak gid ni no ang tiyangge diri bumutan human sa light materials. Kag unfortunately ginbawian sa nga kabuhi ang isa ka tigulang nga nagatindog sa sagwa ya sa tiyangge at that time sa natabo ining aksidente dito sa Banisambit karon nga area. Sa pag-usisa diri lugang no sang otoridad na tukiban yang ining driver gali no may lisensya man siya no nga gipakita sa otoridad. O gali so kay Police Staff Sergeant Candelario hindi hindi sakto do inappropriate kuno Bombosamp. Sunod sa natong dan pasi sa driver's license sa gipakita sa driver sa siling mixer truck ang iya nga restriction code A-T1. No, ang ining restriction code makita mo sa likod sa bahin sa sa aton sa driver's license. Iko na mo ini ang imo sa nga restriction code, no? Authorized lang ikaw mag-drive sa motor kag tricycle. Hindi ka authorized mag-drive sa truck, iti lain man na yang imo sa nga restriction code, no? Amo na kuno ang nakita diri nga isa sa mga kakulangan sa driver sa truck. At the same time, base ito sa pag-usisa nila sa lugar ay sa mga kupdanan mas driver sa mixer truck. Ang ginadrive niya kinjali ni man ang Pison kay ti under sa construction company. Pison ang ginadrive si Bombosamp. At the same time nag-practice kuno nag-practice man sa drive sa mixer truck. So that time do siya kuno gintas nga mag-drive sa mixer truck. Amo to ang gin-approach niya hasta nga tiway na tiyo matigayon bangod nga sala kuno ang nga procedure sa pag-maniho, no? Kung sa pag-operate abi sa mixer truck, amo to rason nga umatras Bombosamp kag bumunggo dito sa tiyangge, no? Sa aton sa nga mga kabombo. So sa bahid sa kapulisan, Bombosamp ang natabo to kay dumiara nga settlement sa bahin diri sa driver ka truck kag kon anong matabo abi, no? Sa pamilya to nga di shoulder lang at tanan nga gastuhon sa pagpalubong sa sining
himata karon no kung other mga expenses dira inline man karon sa kamatayon sila nasambit yang biktima adri karon bumutsam kag dugang padre ni Staff Sergeant Candelario nga di Feber nga kon magpasaka giban sila abisang kaso do dala na di no ang reckless imprudence resulting to homicide kag damage to property no do mo nang violation abis sa driver and other sina iyan na sa guilty no kun masulod dira kay ang paggamit sa truck no hindi siya authorized pati sa driver's license ang authorized siya mag-drive sa motor lang kag sa bahin diri sa tricycle Bobotsam. Ari ba na pabati ta si Staff Sergeant Candelario sang ma-interview diri sa Bombo Radio. Nga man kay das A1 lang ang yang restriction code. Ay, siyo, oo. Muna di ba do mga motor na tricycle, no? Tricycle. So, bala mo ang akon nga ang explanation sang tag-iya sina didto. Sa site kay sang ilang mga upod man. Bali driver gini siya sang piso nila. Pero in the sense nga dira sa site kay wala man sila kadto sa highway, dira man lang siya sa site, nagapuro practice bla. Tapos ang time nga to, siya ang gintas nga mag-drive sang mixer. Ang muna ang nahambal ko nga lack of experience siya, kasi nasa nakita ko ang yang lisensya inappropriate nga daan. Nag-testing na siya sang, guro dito nga time, pro practice lang tao Gade may shocks man nasa drive sir? Wala ko na pamangkot sa ila, pero ang hambal lang sang tag-iya, dira lang siya sa site naga-drive sa kamuna nga salak. Ang sa tidaan na blahaw, anong kondisyon ka mixer ni man? Going nami kayo ka kondisyon sir. Kung i-assist ko ang mixer nila, tama ka kondisyon gid. Pag sa to duay pa man ti mga guba? Wala ganito, bisan gamay gani nga damage, wala ganito na damage sila sa lakyan. Kasi siyempre nabungguan niya, light materials lang abi. Kung may license sabi, na-appropriate, mati do ba yung violation pagli na sir? Akuan man na sir, ang ilang violation, the same gyapon sa reckless imprudence resulting in homicide and damage to property. So na ma-include gali na, amo man, the same lang gyapon, ang ilang case, just in case nga gin-file ta sa court. Sa kunilti, guro makadakop, iti life man na, Teo, sir, ang makadakop siya nasa ila, under Republic Act 4136, it's swapin, hindi magkitabi. Yes, dispute. Si Staff Sergeant Candelario, traffic investigator sa Barutak Viejo, Municipal Police Station. Tabo to na-mention, no, ni Staff Sergeant Candelario, nga team mismo siya, ang makatestify nga tiyang sa truck niya, kondisyon. Bumbutsam, ugaling that time, nga pag-approach sa driver, sala lang niya sa nga procedure no sa pag sa pag-drive kay ang una ya kuno nga gin-release amo ang ang handbrake iway pa nakaandar ang makina ang salakyan gin-release na amo to matras kay bisan pa linuha mo di na siya magkapyot kay nakapatay ang makina mo amo to nga diretso na to matras sa may Atanggi kay mo man gani ang panugyan sa natong dan siguro di lang man is amo nga kaso damo man siguro sa mga naga exercise lang at ang imo sidi nga restriction niya nga para la sa motor ko tani para sa tricycle ang iba ti naga-drive sang salakyan diri ka Bobotsam nga kun amot sini nga matabo di basi motunaan pagid sang aksidente sa aton sidi nga talanon diri karon Bobotsam amo na mo sa bahin sang Land Transportation Office casualty sa experience naton kung magkuha ikaw sa driver's license at siyempre una na student Bobotsam so dra ginatagaan ka dokumento nga pilapan so dra sa ginapilapan nabutang na dakon anong restriction code imo A-A1 muna beti kung gusto mag motor pag tricycle na bunang mo sa nga code kung gusto mo pagid nga makadrive ka sa salakyan, so lain pagid na nga code, amo na nga ti mayara nga driving school, nga ti ma-practice ikaw da, antes ikaw makakuha sa license, agad nga ti kabalo ka mag-drive
sang salakyan. Di sa mo ni nga natabo akay sa may barutak beho kung basihan ang iya sining nga license ang driver's license di ano lang gid no dapat ang driver niya lang sining motor kag tricycle nga naglapaw na siya sa pag drive sa sining mixer truck adri karon babusam. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa. So, ang konklusyon sila dire sa pagluntad sang vehicular accident kung sa diin napatay ang isa ka tigulang human error. Oh? Human error bangod nga ti ang driver yara pa lang siya sa estado sang practice. Oh? Bisan i-rason mo pa nga ti drive man ni siya gani pison. Ti ang pag-drive sang or naga-operate sang pison, ang pag-operate sang pison kag ang pag-drive sang mixer o pag-operate sang mixer. Hindi man niya pareho. Kag mas labi kag labaw nga hindi iya pareho or why nagasanto or sa mga tinaga pa sang investigador inappropriate. Kayang lisensya ngayon sinanawyatan ang restrictions yara lamang sa A1. Tibangod sinibanwa napatay iya sa hindi oras ang isa ka senior citizen dira sa may Barutak Viejo. Oh. Ti mahusay pa man kuno ag nagadepende niya sa magtimbang sini nga bahin kung ano ang ila sini nga paghinusayay. Pero ang kamaturan iya banwa nga bangod sa nagapractice or hindi kung tani siya ya nagakaangay, bangod nga wala siya sa nga nagakaigo sini nga experience or hindi niya pa maswito, nagapractice pa lamang ini siya, nagtuga iya sang kabangdanan sa pagbawi isang kabuhi sining biktima. Oh. With regards iya sa inappropriate driving, sandig sa iya sining restriction suno sa Barutak Viejo PNP, yara na kuno ang pagdeterminar sinikag kung ano nga mga pinalidad ang pagkapangutubangon sining practice driver. Sa aton sinimatag paramati. Ti ining mga bagay nga mga pulo practice kung tani ni naintindihan man ini naton banwa mo. Nga paano ka makahibalo kung hindi mo pagtun-an. Pero ipasigurado taman kung tani nga sa ginatun-an mo kung katulad niya sa pag-drive sang truck nga may mixer or mixer truck ning ginatawag, ibutang mo man tani sa lugar nga wala balasang tawo. Why ikaw sa may maatrasan, pananglitan nga may ma-miss out ikaw dira sa mga prosedur sa pag-start or pagpandar sa sining mixer truck? Butang tabi ang imo lang siniya nga maatrasan, kugon, or mga kahoy. Way ka sang atrasan nga tiyanggi, way ka sang atrasan nga tawo, way ka man sang atrasan nga puluyan. Ti bangod iya sa practice, bangod sa baguhanon, nga kung tani mayara man sang nagakaigo sini nga supervision sang nga eksperto or nakahibalo or lisensyado nga magmaniho sang mixer truck, di kunti nagresulta karon sa kamatayon iya sang isa ka individual.
Oh. Sa nasiling na naton sa mga nagaluntad sining nga disgrasya sa dalanon, duha man lang naka-factor mo. It's either mechanical problems or mechanical failure o kon human error. Ti kondisyon pa kuno katama iyang mixer truck kunang niya investigador sa Marutak Viejo PNP ang pambalon. O galing kay ang driver naga-practice ti kunti. May milasyonan karon iya ang pamilya dira sang namatyan. Oh, among sinang resulta. Nga kuntani, madamo pa niya sang agyan sining mga theoretical driving lesson or paghanas abi sa mga naka-insindi kaga mambal naton ti license to operate sa mga mixer truck. Kung may mga gina-train ginman inadra sila iya nga mga tawo, dapat ara ang supervision, hindi nga pag isalig mo lang iya sa ila. Ti kaduwa na ning kasubong siniya nga hitabo nga nagluntad. Nga hilaw ang knowledge sa pag-operate sa mga heavy equipment kag 1 time, 2 times, 3 times or several times pa lang nakapaandar sa mga heavy equipment, abi guro eksperto na siya. So nagmatumato siya sa pag-operate. Tinagresulta iya sa trahedya. Oh. Ti sa mga tag-iya dira or sa sa mga kompanya nga may mga heavy equipment, ipasiguraduhan nyo gid nga kung may ginatudloan dira or may mga bag-uhanon sini iya nga nag-apply, hindi nyo pag-isalig sa ila kag dapat iya may ara gid sang eksperto nga magahatag sa ila sang nagakigo sini nga instructions, and until such time nga mamaster na ni nila, amo na ang pagpahanugot sa ila nga maka-operate nga sila na lang. Hindi kay pa-practice lang na skillin na lang. Di kunti, naka-atras to cross siyanggi. Kunti, binawian niya sang kabuhi. Ito ang pobre nga tigulang. 44 minutos na kaligad sa takna nga launa. Check ko naman this time balita with a Bombo Sol Binyas. Lalaki preso liwat matapos makuhaan sa masobra 400,000 nga balor sa iligal nga druga sa may distrito sang Haro. Kag dugang pagid sini nga mga balita with the Bombo Sol Binyas, ari pagid another vehicular accident nga naggaluntad man sini lamang adlaw. I-check ta na mga balita kaupod sa aton sini nga koneksyon with the Bombo Sol Binyas sa mga police reports. Kag sa sining issue bala may kantanan sa pag paningwa man sang pila ka mga senador nga balis karon or idulaon, ipawalang bisa or i-cancel ang contempt batok iya sa kay Pastor Apollo C. Kibuloy, tinigagwa karon diri sa mga justification sa pila ka mga senador nga ang rason sa ila sining pagpamalabag sining contempt batok sa kay Kibuloy, amo nga kilala nila ang pastor. Kung pamatian lang naton sa aton sini nga mga kabombo, masakit man sa mga pumuluyo nga tubtob sa karon sini nga mga tinion nagasinggitan sa hustisya. Masakit man para iya sa mga pumuluyo nga kinasuhan pero wa isang sala kag karon yara sa sulod sang prisuan. Kay kon kasubong siniya mangin sistema diri sa pungsod Pilipinas, ang gwaya sini, blessed are those nga may madamo nga kilala nga senador. Blessed are those nga madamo sang kilala nga politiko. Pero, kung ordinaryo ka lamang iya nga pumuluyo sa pungsod Pilipinas, hindi kaya kilala ka senador,
Hindi kaya kilala ka congressman, hindi kaya kilala sang kung sino man dira nga may mataas ka posisyon sa aton sini nga gobyerno. I'm sorry to say, pero shit ang panantawan sa imo. Waay ikaw bili. Bisan ano mo pa dira ka singgitan nga nugay ako ganiya sang tsimpo nga kampanya na grabe ang pangamusta hakos mo kag biso-biso kag no halos tanan himuon mo sakon. Igo mo ragali way kakilala si mo ang tao nga ginbutang mo sa pwesto. Worst, no? Posibilidad sini nga kung mabiktima ka sang kilala niya, apina niya pang kilala niya. Wa iya man na iya kay sila to yung kilalahi kag hindi man kamo, di ba? Anyway, balik-balikan naton ina karon diri sa aton sini nga pagpangalagad. Check tanay balita with the Bombo Sol Binyasol sa report please come in. Pambutsam para sa mga police report naton nga natipon diri sa bahin sang Barangay Fatima Haro, balik pirisuhan ang isa ka lalaki matapos na dakpan ini sa ginkandak nga buy-bust operation sa City Drug Enforcement Unit sa diin masobra gani 400,000 pesos. Nga balor sang ginapasuni siya buang nakumpiska sini sa iya. So ang nadakpan diri amo si Mark John Alegre, residente man sang nasambit nga barangay. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez Jr., ang head sang City Drug Enforcement Unit, bali ining si Marco no na aresto na iya sa mga kaso nga illegal possession of firearms and at the same time involvement man sa paglapas sa Republic Act 9165. So ining si Marco no naga-front ining isa ka tricycle driver sa area man sa Barangay Fatima. Kagdugang pa ni Colonel Benitez nga nagapasalamat naman nang gani ining iya nga pamilya. At the same time ining mga tupad niya balay nga nadakpan ini kay medyo pasaway man gid ini kuno si Mark agti ginakulbaan ini sila nga do kadamo sang mga parokyano o kun mga hindi kilala balang nga tawo nga nagkakadto sa ilang nga lugar para amo na sa ilang lihok nga or sa ilang tuyo nga ti magbakal sang illegal nga droga kag nagdangat pa gani sang 2 ka semana ang monitoring sini kay Mark kag didto na nadakop gid man kag nakuhaan gani sang ginbulubanta 60 grams gid nga kabugaton sang ginaligar shabu nga ginkabugusan sang 16 plus 6 sachet kag may standard drug price nga 408,000 pesos. So subong ginapadayon pa nga gina-verify ining source ni Mark pero isa ini siya sa mga dalaguan man nga nagaduso sang illegal nga droga sa Haro suno kay Colonel Benitez and at the same time ang area of operation sinidira lang man sa ilang nga balay bali nagakadto diri ang iyang mga customer mga parokyano kag kun kis ako no ginagamit niya ining tricycle niya para mag ubra sang ilang or ang magbaligya sang illegal nga droga. Sa dugang bala nga payag aton pamatian si Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez Jr. Ni siya ma'am ginakategorize nga high value individual kag isa man sa what listed sa City Drug Enforcement Unit kag ini siya ma'am may previous arrest record man ma'am nadakpan siya kag nakaagi naman na preso. Kagabi ma'am gin-operate naton siya mga alas 8 ng gabi na consummate ang bypass operation kag nagpasalamat man gani ma'am ang iya relatives nga nadakpan siya para matauntat na ang iya bisyo kay based sa iya mga relatives wala naman siya nagapamati kung sawayon siya. But it's very unfortunate nga maglapot pa sa iya pagkapriso para lang mauntat ang iya illegal nga buluwaton but madamo man sa iya kaingot nga nagapasalamat nadakpan siya para madula na ang nagakadto sa ila area nga hindi nila kilala. Si alias Toto ni sir ano ning ginprisuhan na sir ang sang nagligad kag ano nga tuig ni sir? Wala ko lang pa ang exact na tuig ma'am kag may violation siya allegedly ma'am subject for validation namon. Ang iya violation ma'am for illegal possession kag may ara man siya kuno ma'am violation sa RA 9165 but ginapa-confirm pa namon ma'am. Gang kita diri nga police report Mambocham kay natabo ini sang ginalang kaagahon sa diin padayon subong nga ginabulong paghani ining 5 ka mga persona nga napilasan sa natabo nga head-on sang isa ka SUV kag Fortuner sa may barangay Dawis Putotan sa diin may mag-amay diri nga sakay ang SUV isa diri ang minor de edad nga nagapang-idaron sang 7 ka tuig kag ang sa Fortuner naman may sakay ini nga Chinese national nga mag-asawa kaupod man diri ang driver nila.
Sang natigayon naton nga ma-interview si Police Staff Sergeant Robert Sables, ang investigator on case sa Putotan Municipal Police Station. Iyagin pahayag nga ining Fortuner kuno halin ini sa may bahin sang Hamindan pakadto kun tani diri sa may syudad sang Iloilo. Samtang ang nasugata sininila ining SUV nga may nga halin diri sa may syudad sang Iloilo kag pakadto kun tani sa Dingle. So with regards kung sino ang may sala dire, bali padayon ang investigation sang kapulisan kag sa pila ka mga circumstances nga ginpresent ni Police Staff Sergeant Sables nga ti madulom kuno ang area sang natabo ang insidente, and at the same time nagapangita man sila diri ka mga ways bala nga makitaan sang closed circuit television sa area bangod kuno wala sing pinakamalapit nga closed circuit television sa area kag isa pagid sa circumstansya nga nagtugagid sang among nga disgrasya ining bag-ong kayong dalan nga ti espalto kag wala pasang center line kag ti posible isa sa ila or isa sa mga salakyan diri ang naglapaw. Sa subong may iban diri nga mga stable kag padayon nga ginabulong kag may iban man diri bombotsam do critical o kon may mga ulupirahan suno kay Police Staff Sergeant Sables. Kag amo na no ang sitwasyon sa mga salakyan sininila parehos nga gupi, parehos wasak ang ilang nga mga airbag kag ti amo na no padayon nga ginaimbestigaran ang posible gintunhaan sang amo nga disgrasya. Sa dugang bala nga pahayag aton pamatian si Police Staff Sergeant Robert Sables. Investigation ang manunungin pa sa subong kay tabuhan sa area matulong kag nawala sa CCTV di kami makita man. Oo. Pero sir, ano ni, kamusta ni ang mga salakyan, especially ang mga sakay sini sir, at may ara kita identity? Ma'am, bali sa SUV ma'am, ara sila subong sa St. Paul's Hospital ma'am. Bali, may driver kagi mag-asawa ni ma'am sila. Tapos ang Fortuner anak sila subong sa Metro ma'am. Oh. Pila ni kung sila ma'am kung nasa serious injury, kagi stable naman sila ma'am, kagi ma-operahan guro sila. Bali sa SUV, pila ni sakaya sir, kag sa Fortuner? Sa Fortuner ma'am, bali 3 ma'am, sa SUV, bali 2 ma'am. Ang mag-asawa na? Hindi ni ma'am, bali mag-amay sila, minor sa... Ano natabo sir sa mga salakyan nila ni sir? Bali, doon din nila ma'am nga pagkabunggo, Ara subong sa custody sa Putotan Police Station. Do ano ning plastada kapag kabunggo nila sir? Sugat anay ni or sa... Sugat anay kid ma'am, bali nga sulangay kid sila. Do kay... Pagtanaw ko sa area ma'am, kayang highway ta wala pag municipalto. Ay wala sa center line wala ma'am. Okay. May posibilidad na isa nakalapaw. Kay sino gid sir natamaan sir? Sino natamaan gid? Pareho gid sila ma'am, basta sa impact pareho gid. Kaya ang mga airbag nila kadua ka salakyan puro gid wasak. Okay, oo sir. Bali ano sir, may minor day ang mag-amay nga to, minor tong iya bata? Minor ma'am, mga 7 years old, bali male ni siya. Kamusta sir ang bata sir? Okay na pag-check mo kayo na mapag-follow up ko, though stable naman siya. Atong sa pihak sir, magpamilya man sila to? Mag-asawa ma'am, kasi may driver sila isa. Ti Andri Bombotsam ang kabahin sang pahayag ni Police Staff Sergeant Robert Sables. Alright, so head-on collision ni Bombosol, no? Yes, Bombotsam. Ti dako ang tsansa, isa sa ila may naglapaw. Sa ila siniiyang nga lane. Galing iti hindi pa ma-establisar kayo ay isang center line ang dalan kayo ang construction? Yes, Bombotsam. Bali na ispalto, bagong ispalto. That's why wala sing center lane ang area na da. Kag madulom pasang natabo ini. Kag di posible ang isa sa ila madasig ang pagpadalagan kay bangod sa dako nga impact man nga na-damage sa mga salakyan diri Bombotsam. Alright. Ini si Bombo Marisol Binyas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Salamat kid na Bombo Sol Binyas, bauti halong gid, dubli halong, triple, no? Halong sa pagmaniyos ng salakyan kung labi pa kung gabi ka mo naga-travel or madulom. 56 minutos sa nakaligad sa takna sininga launa. Si Senator Robin Padilla, ang labing una nga senador nga nagpabutsyag sang pagpugong sa sining contempt batok sa kay Pastor Apollo Sikibuloy kay suno sa kay Senator Robin
no? Nga sa korte yan na lang kuno dapat niya atubangon ang mga akusasyon na batok sa iya sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. In order ang ma-reverse or madula ining contempt sandig sa pagsulundan, dapat may 8 ka mga senador nga mapirma in favor sa pag-reverse sang contempt or pagdula sang contempt naging pagwa gani sang talatapan sa committee ni Senator Risa Ontiveros. As of yesterday, 4 ang nakapirma but nag-withdraw si Senator J.V. Ejercito kay Senator J.V. Sinya sang nakita ko ang mga testimonya, sang nakita ko ang mga payag sang witness naging present sa hearing. Sinya no nag-change mind ako, so ginbawi ko tong akon sini iyang pirma. So 3 na lang ang nagpirma sa karon sini matinion. Or make it 4, Senator Robin Padilla, Senator Villar, si Senator Bungo, and Senator Bato de la Rosa sa aton sini nga mga tagpalamati. Sandig sa kay Senator Villar, Cynthia Villar, siya ti kilalaya si Senator si Pastor Kibuloy. No? Sa iya sini nga payag niya kilala ko si Pastor kag diya dudo hindi na mahimo nga mo sina. Oh? Ang statement naman ni Senator Bato de la Rosa, ti kilala yaman kuno si Pastor Kibuloy. Sa aton sini matag palamati. Kag daw hindi siya kuno magpati nga mahimo ini ni Pastor Kibuloy ining mga akusasyon batok sa iya. Sa aton sini karon niya makabumbo. Oh. Si Senator Amy Marcos magigali. So far, Marcos, Villar, Padilla, Bungo, and Bato de la Rosa. So may 5, 3 na lang bilin na aglibobobel, no? Basi kung may tsansa mapabatitang tingog ni Senator Bato de la Rosa sa kung nga anong rason niya kung nga nagperma siya, no, nga hindi si Pastor Kibuloy pag i-contempt sa aton sini nga mga kabombo. Magluwas nga kilala niya ti mataas ko nung iya sini nga respeto sa kay Pastor Kibuloy. Ano pa mga tinaga ni Senator Bato de la Rosa, may pamatianta sa aton sini karon niya nga mga kabombo. Ari si Senator Bato de la Rosa sa iya sining pag-justify kung nga nagpirma siya sa pagbawi isang contempt batok sa kay Pastor Kibuloy. Mag-isip kayo, anong in-aid of legislation na pwede nating makukuha dyan? Anong in-aid of legislation na makukuha natin dyan sa pag-imbestiga niya kung nakapile ang kaso? May statement pag ito siya nga kilala, ya ka grabing iya kuno nga pag-respeto. Anyway, sa aton sini nga mga kabombo, sa amo sini nga ugada, no? Kung sa mga tinaga pa or sa mga pahayag pa nanday Senator Villar, Senator Bato de la Rosa, sa mga pirma agad nga balabagan ang contempt, ang common reason nila is kilala nila si Pastor Apollo Kibuloy. Kag nagapati sila nga hindi ni mahimo sang nasambitan sining self-proclaimed appointed Son of God. Naong punto sinadira, kung kilala nyo gidman si Pastor Kibuloy, mas labi kag nagakaangay lamang sa aton sining mga kabombo, nga kamo bilang mga kakilala niya ang mag-encourage sa iya nga mag-atubang sa investigasyon sa aton sini nga mga tagpalamati. Tikon si Senator Bato de la Rosa pa, ano kuno nga klase sang in-aid of legislation ang sarang nga madihon kung mag-atubang si Pastor Kibuloy sa aton sini nga matagpalamati. Pero dali lang.
balik-balikan naton abi sa mga committee hearing man nga ginpatigayon ni Senator Bato de la Rosa nga kung sa diin may mga ginpangbuyayaw to siya nga mga pulis, may mga ginpakahuyan siya nga mga high-ranking police officer. Nga ang punto sang pagpatigayon sang committee on or sang hearing sa komitiba nga ginauyatan niya, sa giyapo nagapabilin nga accusations lamang batok sa mga kapulisan. Why sang kinalain nga mga akusasyon na minaton? Akusasyon lang tubtob sa sinimatiniyon, why pa man mapamatud-an sa korte? Granting for the sake of discussion, what kind of in aid of legislation ang mabalay sa mga previous committee hearings nga ginpatigayon sang komitiba man abi ni Senator Bato de la Rosa? Ang natabo lamang to ginpakahuyan nilang pila ka mga police officer to nga ti ginaakusaran pa lang. Tikon lang taon nimong sitwasyon sa aton sinima kabumbo. Hindi man guro it does not follow siguro nga kung ipatawag ka kagusisaon ka sa Senate na inquiry, pakahuyan ka na? Nagadepende man na sa chairman siguro? Kung paano niya siniihandol, kung paano niya i-lay down dira ang mga facts, sa kung ano iya nga paglapas sa mga layi ang imo sininga na committer or gin-violate. Ugaling abi kati, hindi man niya kilala ni Senator Bato de la Rosa. Same as when, hindi man niya kilala ni Senator Cynthia Villar tong mga pulis. Or kung sino man to nga mga senador to, ang mga pulis to nga involved or ginaakusaran. Basta yara lamang sa kainiton sang isyo nga Ninja Cups. Katon sini nga mga kabumbo. Diba? So, nagagwa sini karon niya banwa nga kung ikaw iya nga individual, may kilala ka nga senador, may kilala ka nga congressman, or kung sino man dira iya nga Herodes nga may mataas nga posisyon sa aton sini nga gobyerno, ti pwede daya mabangil-bangilan kag i-delay or pwede man iya nga idulaon na lang ang kung ano man iya nga mga akusasyon, aligasyon, batok sa imo kaysa sandig sa ila iya, kilala kanila kag hindi mo ina mahimo. Ti paano adto karon iyang mga naakusaran, napabangdan lamang, wala pa gani mapamatud-an? Or paano adto iyang mga falsely accused? Ang sabat sinadira, sabton ko man kaugalingon ko pamangkot, ti anon mo kay why kaya sang kilala nga senador? Why kaya sang kilala nga congressman? Why kaya sang kilala nga mataas nga Herodes nga opisyal sang gobyerno? Priso ka dunot ka tos prisuano. Pero ti kung damo iya kilala mo, hilabi pa kung senador, hilabi pa kung congressman, or mataas or matayog ang ihi sa gobyerno, at dako iyang tsansa nga mabswilto kakag, tawgon mo pa to iyang gina, politika ka lamang. Tuyo lamang nga gubon ang imo sining nga reputasyon. Tiinsakto bala ina nga pag-angkon sang hustisya sa aton sini mga kabumbo. Huwag kang mabahala. What are we in power for? Do nabatian ko na nga mga tinaga mo nga ginahutik sa isa katawo nga ti do malang-alang siya kay bangod sa mga akusasyon batok sa iya. No? Ano ko nabatian ko na kung damgo ko gabi ginaplastar ko di subong sa inyo. Pero ti sa kamaturan do hindi maglayo, no? Lapaw na ko sa latid kamo na lang nakabalo magbinag-binag. Ari na, standby na kamo sa kahapon lamang program with the Tita Regine. Inis mo Shama Blanco over, gabilin sa imo, sang manayanay nga hapon, may God bless us all. Para
sa the number one most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo, Oras! The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Bill Board of Activities for March 3 to 9, 2024. May date ka mo with the Binhi Band sa Marso 9, Sabado. Samtang sila magalingaw sa inyo with the carefully selected songs sa concert at the plaza, mag-aumpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang iga-paraffol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Marso 10, Domingo, imbitadong tanan nga maging kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga ang season of Lent ang magaserbe pamaagi, agud kita maghinulsol, magpati, kag magpangabuhi sa pulong sang Dios. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization.
Ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks.
aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Madamo sang balatian ang mahimo nga maangkon bangod sa El Nino season. Gani pahanumdum sa publiko nga maghimo sang precautionary measures bangod sa tuman nga init. Kagkakulang sang tubig ang posible kabangdanan sa mga balatian, kaangay sang asthma, cholera, dengue, diarrhea, fatigue, food poisoning, heat cramp, heat stroke, sunburn, typhoid fever, kag iban pa nga balatian bangod sa pagkonsumo sang pagkaon nga apektado sang red tide. Isa man sa madata subong nga El Nino, amo ang dengue, kag agud balikawan, i-obserbar ang 5S. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello! Good afternoon, good sa inyo. Mayong hapon sa inyo tanan. Mga kabombo, it's a beautiful Saturday, the 9th of March, 2024. Nagasing ka na gidang init. Gani hinugay ka mo da, kalagaw-lagaw. Ilabi na gid ang aton nga mga seniors dira. And of course, ang iban pa nga mga health issues. Pahimunong sa balay. Magpamati na lang sa radyo. Hindi gani magpangamuyo. Good afternoon, good sa inyo. Welcome to sa kahapon lamang program. Ako si Tita Regine. Kita mag of the night this afternoon. And of course, kaupod natin ang ating nga winner sa last week natin nga ginannounce, si The Survivors sang probinsya, sang Iloilo. Sa diin siya nakasurvive. Sa ano nga mga bahin sang iya kabuhi. Nga mahabol natin nga survivor gid man siya. Hibaloon natin ina. Sa diligid lamang madugay. For the meantime, check anay naton ang inyo dira nga mga istorya. Tapos na? Ready na? Or manag-end pa lang? Sige, tapusan na ina and then i-email nyo na sa bombo_iloilo at bomboradio.info or kung insulat, butangin na period and then park your pen. Sa una muna, I have to park my pen now. As in, nagakaon man sa gasolina ang mga ball pen. Of course, tinta ang iya nga ginakaon. Anyway, paligid nga maimi or paligid nga mapadalain yung mga ginsulat nga mga istorya sa DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City, care of nyo sa kahapon lamang program. Sige, I hope everybody is okay, doing good, smiling, busog, and ready na nga magpamati sa aton nga pag-istorya kay The Survivors ng Iloilo Province. So, let's start the ball rolling. Ari na aton nga bahanan para sa inyo tanan this afternoon from Albert Acolado. I Need Your Love. Good afternoon and welcome sa kahapon lamang program. I need your love, you brighten up my day. When I'm with you, happiness never fades away. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place.
deep within, forever in my heart. I'll keep this love burning in my heart. I hope somehow along the way our love will always meant to be. Oh, please believe in me that I need you. I need your love. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Yes, I need your love. I need your presence. I need your stories. So, ipadala na diri para nga may mabasa kita every afternoon from Monday to Saturday diri sa Kahapon Lamang program. Sa mga bago lang nga nag-join sa aton, hello, good afternoon, and thank you so much for joining us sa Sining Hapon. Diretso na kita sa pag-istorya diri sa aton nga winner, si The Survivors ng Iloilo Province. Hello, good afternoon gid sa imo, ma'am. Good afternoon, ma'am. Day. Pila na ang aton edad gani, ma'am? Ang edad ko, 83 years old. Wow! Kagayang-kaya pa. Siguro, no? Nga magsaka pa naog sa hagdan, nakaya. Ano, ma'am, napasaan ka pa man isa kasako nga bugas? O nagapanaggob ka pa? Joke lang. Ano pang pwede mahimo? Sige, sa ka 83 anyos, kaangay mo? Mang-garden. Mag-serve sa, sa church, sa community. eskwelahan. Wow. And you are a retired teacher. Yeah, yes, retired teacher diri si ma'am. Kani ka mo dira, ha? Mati ka mo mayo. Kay si ma'am. Ari diri subong sa aton. Ma'am, first time mo kuno ini nga pagsulat, pag-share sa imong story? Ha, ma'am? First time nga pag-sulat sa story, do kay naglis ang tingog ko, do hindi na ka-project sa imo na. But anyway, and you said sa imo story, lain-lain mo reaction kung nagapamati ka sa mga istoryang ginabasa diri sa KLP. Abisugiri kami, ma'am, nagaano ka kung nagapamati ka sa mga istorya diri? Kung nagapamati gani ako, kung masubo ya ginabasa nga istorya, nagahibi man ako. Kag kung masadya, nalipay man ako. So nagakadala ka gid gali, ma'am, sa mga istorya diri, no? Ang share diri kag na pamatian mo gid. Ga-enjoy gid ako ka pamati di sa Canada program. So ano nagtulod sa imo, ma'am, para nga magpadala man sa imo istorya diri sa KLP? Kay ang imo program bala daw gina encourage mo gid bala kami nga magsulat agud nga ma-entertain ta may iba. Alright. So, ikaw gid gasulat ng story mo, ha? Sige ba? Ikaw gid ni ma'am ang nagsulat ng istorya mo, ha? Ako gid. I see. Sige, katuan tangin mo istorya, ha? Nga nakahambal ka, nga natawo ikaw, nga hindi gid welcome sa pamilya sang imo nga mother. Yes, ma'am. Di gid ma ako welcome. Kay tungod nga natawo ako, way ako tatay. Ako nakilala nga tatay. Dason,
may diferensya pa yan mata kong isa. So, amo di nga daw hindi ako welcome kapamilya. Amo na ginahambal mo nga daw gina-discriminate Yes, ikaw ma'am. sang Yes, family, ma'am. sang imo nga mother. Yes, that is the truth. Klaro kon binaton ma'am, ha? Ano ni ang imo nga mother baligin pamataan sang imo nga father? Yes, ma'am. So ang imo nga father is a family man. May Yeah. pamilya na siya yang Oo, may pamilya, pero wala sila bata. Okay. Why sila bata? And then, sangin bata ikaw, anong gina-deprive ni sang imo nga mother? Ang imo nga father para nga makita ikaw, mapamasyaran ikaw, or gina-allow yaman nga makilala ka, mapamasyaran ka, masuportahan ka? Hindi gani, ginatago gani inanda ako, hindi na ako pag-ipakita. Pero, nagalagaw ako. Okay. So, bali ang imo nga mother, kag ikaw, under sa panimalay sang imo nga mga lola kag lolo. Yes, ma'am. Upod man to ang mga tita kag mga titos mo. Yes, ma'am. And you said 2 years old ikaw, so naglagaw ka. And then nakita ka sang asawa, sang imo nga amay nga Yes. nagalagaw-lagaw. Yes, Anong ma'am. natabo? Istoryahi kami. Gintago na ako, ginkuha na ako kag taguon. Kag way na dugid ako ginpagwa, ginpakaon ako't maya, dason ginbaklan ako kabayo nga manami, nga mga managmi. Hasta nga hindi do ta ako maghalin. Ay, di ano ba yung reaction sang imo tuod nga mama sa Ang nabalaan mama niya? ko, Way ka nakapauli? ang mama ko, ma'am, nang ginabato na ya balay pa hindi gid ako maghalin. Nagparayo do lang ya mama ko, nagpanaw do lang sa Cebu. I see. So, bale, ulihin na nabalaan sa mother mo nga married galini ang tatay mo? Di naman kay friends masandam. So kabalo siya all along, Oo. nga married. Oo. Okay. Pero, hindi pag-tolerate sa iya nga family nga nga padayunon ang ilang relationship. Doon mo Oo. na. Okay. Yes, Kay ma'am. Friends masanda ka asawa. Oo. Si mama mo kag ang Kasi asawa. mama kag ang nanay ko friend sanda. Si nanay nga gine-refer mo, amo na ni siyang asawa sang imo gid nga tatay. Yes, ma'am. So, saan nakabalo ni si nanay mo about sa imo nga nagbusong ang friend niya? Courtesy sang iya nga bana? Ano reaksyon niya? Primero siguro ka pangakigmaran pa isang orihe. Nauluhan man kay tiway siya bata. I see. Okay. So, mo to, so, nakasayo ikaw sa ano ka, ipingay lang ka mo ni Balay? Lapit lang. Oo. I see. So, ginasuportahan ka man sa imo nga father sang wala ka pa sa iya nga poder? Daway man, guro. Ay man siguro. Okay. So, wala ka naging balik sang imo nga ginakilala sa mga nanay. Oo. Kagang tuod mo gidya nga tatay sa imo nga mother. Wala man nagrayot si mama mo nga ang aging kuya bata ko. Wala, ma'am. Nagrayot siya? Okay Nagrayot. lang siya? Or Ginbato. ano ginihimo niya para nga makuha ikaw liwat balik sa iya nga poder? Ginbato na ya balay, ginabato na pay dang nagguruwa. Yung nga nagagwa. So ikaw mismo hindi ka naluyag nga magbalik sa imo nga mama? Hindi do ta ako mag-uli ito kananda. Duha ka Siyempre tuig. ginaaway nanda ako. Dason son ang imo ba na sitwasyon na Oo. Kaya daw ka happy life do ako to sa tunay ko nga tatay. Okay. So, ginakumparar mo, kung dito ka sa mother mo, daw hindi ka happy. Because you said, sa letter mo daw, lanot lang yan ang ginapabayo sa imo ni mama correct, mo. ma'am. Nga, That's correct. Nga aman. Di kay imulman mo. I see. And then, sa dito ka na sa poder sang imo gidya nga father, kay sa iya nga asawa, ginpalangga kagid nila. Paano Yes. kanila nga ginpadako, ma? Medyo stricto man ang akon nga nanay. Mhm. Pero gusto ko kay ginamold naman ako isang maayo. Oo, kag ginapakaon ako't mayad, basta nami gid ang pag-atipa na kanakon, pero stricto man siya. I see. Loka disciplinarian man sa Yeah, iya. disciplinarian man. Pero luyag niya gid ikaw. Oo. Luyag niya magkaangkon sa bata. Yes, ma'am. Okay, pasensya gid. Ang ilong ko nagkatol. But anyway, so kanami man, kasi dito ka na sa poder, sang imo nga father, dito mo nga nabatyagan ang tunay nga pagpalangga. Sang matuod mo gid nga father, and at the same time, gin-provide
Gi-provide na ikaw sang pagpalangga sang isa ka mother through sa asawa sang imo nga father. So bale, do nag-create ka mo ya sang inyo kaugalingon nga family. Ikaw ila bata, sila ang imo nga ginikanan. Yes, ma'am. Tiano na tabo sa mother mo kay ti ula na ka nakuha. Nag-ano siya, di siya nagadto. Naglakat na lang siya sa Cebu, nagbakasyon na lang para nga malipatan na lang. I see. So, duha ikaw katuig. So, na-recall mo pa ya? Kung na-remember mo kung paano ikaw nga Neighbors ko oo. Oo, gina-istorya Manila sa akon. I see. So, ikaw ya, ma'am, because ikaw ang recipient sa pagpalangga sang imo nga nanay, kay pagpalangga sang imo nga tatay, so may isip ka na. Ano ang imo nga nangin balatyagon? Looking back sa ilang nga pag-take care sa imo, sa pagpadako sa imo, Happy gid ako kag dason contented gid ako kapag ano na kanako pag atipan nga daw tunay do gid ta na nga bata. Oo. Nice. Kag ginapakilala na gid ako sa mga tao nga bata na ako. Okay. Ang mga katiyaan kag katiyuan mo, ma'am, nga sa una nag-discriminate sa imo. Kaya ara man lang di sila sa palibot. Oo, ara sila. Okay naman, ay naman sila nagkuan Oo. So, gipabayaan ka naman lang nila. Oo. Ara ka Gusto sa man pag- nila kay para nga maano ako nga makayo man ang life ko I see. So, doon ginabaton Manila, nga mas better off ka nga dito ka na sa poderes ng imo nga tunay nga tatay. Oo, yes, ma'am. I see. Dason ang nanay ko, ma'am, hindi gusto magsigi ako to kapamasyar. Gali. Do ka possessive gid sa imo nga nanay sa imo. Panggid siya nanay ko, hindi siya gusto magsige ako to pamasyar. Kay nang siyempre, hambalan na Manila ako na, hindi mo na tunay nga nanay. Dami mga brainwashing kung dito ikaw sa ilang... Oo, dinasunlog na ako I see. Okay. Gipa-eskwela ikaw, ma'am nila, sa nanay kag tatay mo? I beg your pardon, ma'am. Gipa-eskwela kanila? Yes, ginapaeskwilan da ako So, ginapasaan gid ako kadiaw, ako ginapapanaw sa kahon kay madanlog. Ginadulo ako sa eskwilahan kadia hasta nga dako-dako na ako. I see. So paano mo i-recall ang inyong pag-upod bilang isa ka family? Kaupod mo si nanay mo, kaupod mo si tatay mo, kag ikaw? Ang amo na pag-upod na kasadya do tunay gid ta na nanay ko gid dason daw ay pagid ako animo nga hindi ko nanay kay amo ga ina siya hindi gusto nga maglagaw ako didto kay kanambalan nanda basi maglain buot ko blaw ti way na ako to ginapadayan kay ti siya gid ang ginakilala ko nga nanay mo. So sang ara ka sa ila poder ang pagtudlo nila sa imo nga sila gid ang imo mga ginikanan. When did you learn nga hindi mo siya gali ituod nga nanay? Sang ako high school na ako nang ginambalan ako katiya ko kay ang lolo ko nagmasakit digin ospital di ang ginambalan ako ka ang distant relative nga mga tiya man ay med pagani dang lolo dang adopted ko no nga apo nagabantay sa lolo. So dito mo nga nabalaan nga hindi gali siya ang imo nga tunay nga mother pero ang pagkabig niya sa imo is tunay kag niyaya nga bata. Yes, ma'am. So nagdako ikaw nga ikaw lang ang isa nga bata. Yes, ma'am. So wala gid sila ginbugayan. Wala. So they found a blessing sa imo. Sa nagkadto ka na sa ilang poder. Sang ara ka na sa ilang poder. Yes, ma'am. All right. Ginpa-eskwela ikaw college? Pagtapos ng high school, ginpauntat ako anay 3 ka tuig. Kaya siguro ang sa panumduman ayan ni father ko, hindi ko man gid na siguro pero binaguro hindi do ako mapuslan kay hambal sang una bala kon babae daw hindi mapuslan daw hindi kuan gid bala nga mangempleyar raw kon babae hindi bala sang una amo na ang belief. Tapos may diferensya pa ako sa mata binaguro nga daw naduraan siya bala sing pag-asa. Ang gusto nga gid gani daan mag-nurse ako. May diferensya ako. Okay. Pwede na natin may istoryahan ang parte sa imo nga mata, ma'am? Okay lang? Ang sa mata ko, ma'am. Oo, okay lang. Istoryahan ta? Yes. Sige, okay. Ano natabo? Ano natabo sa isa mo ka mata? Ang sa mata ko, ma'am, inborn ko ina. Tapos, sang pag-graduate ko sa high school, padara ako sa Manila. Kaya
ginpalantaw tani na ang mata ko kung mailisan bala, kung Oo. makayo. Pero wala na gin pag-asa kay ang mga nerve ko no patay na. I see. So, you grew up, isa lang kabilog imo nga eyesight. Yes, Oo, ma'am. isa lang. Yes, ma'am. Bali, pagbata sa imo, hindi nabukas ang ina nga mata? Ang isa lang kamatagid. Isa lang niya kamata, Yes. ang nagabukas, isa lang kamata, ang Yes, nagagana. Yes, Ang pihak nga mata, wala na gid. Oo, So, wala. ipadala ka man ni tatay mo, no? Kag ni nanay mo dito sa Manila. Oo. Hoping, kung may chance man lang, ipaobra ang imo nga ano. Oo. Pero ang hambal sa doktor nga, wala na ko na chance, kay Oo, patay wala na. nang tsansa Patay kay- na ang mga nerves. Patambal na, it has more resistance than the natural eyes. Amo na ang hambal sa doktor. I see. Okay. Nga wala ka dayon gin pa eskwela sa college. Amo to wala ako nila pag eskwela sa college, mga 3 years nagtanong ko tabako. Mhm. Pero siling mo nakatapos ikaw sa 2-year course? Oo, pagkatapos ka to, after 3 years, kay nagasigi ako kahibi, ginpa eskwela ako, sekretarial. Tapos? Pagkatapos ko sekretarial, daw na namian naman siguro si tatay nga nag-eskwela bata na. Ay at least, siyempre, kung estudyante ka, duro ya friends mo, doon namian naman siguro si tatay. Ambal ko, ma-eskwela ako, makuha ako, di ang kwan, BSE Ed. Nag-eskwela ako. To. Suportado ka man ni tatay kag ni nanay mo sa imo Ay. pag-eskwela? Ay, yes. So, again, suportahan man da ako. Pero, nag-take gid ako kaakon nga kaugalingon nga makabulig gid ako sa kaugalingon ko kay at least kun kaisa siyempre hindi gid man kamo mayadya pa nga buhi nyo dang kabus-kabus ko kay sa allowance di nag-apply ako working student. I see. So through working student natapos mo ang imo nga through working student nga program natapos mo ang imo nga BSE Ed. Yes, ma'am. Okay. Anong pala nga buhian ni nanay kag ni tatay mo if you don't mind? Si tatay ng farmer si nanay nang kusaga baligya tabako may ang product na mo nga tabako ginabaligya na ran kasi nagabakal man kag ibaligya. Oo. Amo na. So you have been successful because after nga nakagraduate ikaw, nakatrabaho ka dayon ma'am, no? Nakatrabaho ka dayon bilang isa ka teacher, nag-substitute teacher ikaw? Yes, ma'am, substitute teacher lang anay. Oo, kaya ay papasar sa board. Okay. But nakapasar gin man ikaw ma'am, ultimately sa board. After 1 year nga nag-graduate ako, namana ako. Nakakuha ka na board, ma'am? Sa namana ka o kung wala pa? Wala pa. Okay. Wala So, nauna ang pagpamana? O, naipamana ko. Nga ang nauna ang pagpamana, ma'am How? Kaya ginatuyo karot maayo, kundi mamana ka doon, di ba, no? Kag okay makay nanay ko. Choice man ni nanay ko, yung pamana ko. So, nabyo mo gid niya ang ginpamana mo? Nagmiguhay man gid kami kay isa lang kami ka opisina ang ginaobrahan. I see. Hindi nga baka sa letter mo, nagpamana ikaw sa pagpili kag sa kagustuhan man sang imo nga nanay. Nagpamana ako sa gusto man ni nanay ko kay nang gusto ko bala nga hindi maakig ka ako yung nanay ko kay siling ko basi kon mag-imulan bala ako sa uri way ako dalaganan way ako utod sino mabulig sa akon sila man gyapon. That is why nga ay gid ako magsupak sa gusto na. I see. Naging very obedient daughter ka gid gali, no? But it is good because ang imo nga choice is also their choice. Choice man sang imo nga mother. So kumusta man ma'am ang inyo nga pagpangabuhi sa imo nga husband? Daga palang gaanay man kamo? Ay, oo, ay kami maghalin sa poder ka ginikanan ko. Kaya hindi gusto nga magbulag ako kapangabuhi. Kanay, isa malang kuno ako. So hasta nga nagpamata ka, ara ka sa poder sa ginikanan mo? Yes, ma'am. Pero kamo sang husband mo, doon nagalayo ay kamo, no? Because ang iyang work? Yeah, nakaubraya ba na ako sa Manila.
balik panta na ng empleyado sa isa ka hotel. Naka-stay kami man to 10 years, pero hindi ako kontento kay nang kanugon siling ko kana kanugon la kapulaw bugtaw ko nga hindi ko pagpungkuan abiyan gintapusan ko. Nagpuli ako di sa Iloilo kag mag-apply na baton duma ako, nag-substitute ako, then nagkuha ako dayon board. After 1 year nang na-release sa board, nakapasar ako. Amo to kag nakasulod naman ako nga permanent teacher. Okay. So sa nag-permanent teacher na ikaw, diri ka. Ang husband mo nag-continue man sa iyang obra dito sa Manila? Ang ako nga mister after mga 3 years, after bala 3 years nga nag-permanent ako, napatay ta na, ginbungguan ka sarakyan. Di napatay ta na, ginbuol ko rumatos Manila, kag ipalubong. Okay. Pila ka bilog ang inyo nangin anak? 5 ka bilog, ya bata namon, 2 ka babae, kag 3 ka lalaki. So because nagambal ka nga nag-upod ka to sa iya, nagstay ka mo sa Manila for 10 years. So didto na ka mo yan nagpangabuhi, kag didto man ginpangbata ang inyo nga mga kabataan? Oo, ang duha, ang babae, di ron nga daan nagbata ro ako. Pero ang 3 ka lalaki, ito sa Manila. Tapos? Hindi man ako ginabudlayan, kay kung ang mga bata akong iba, ginapadara ko diya sa Iloilo. Sino gatipan? Amo lang na isang bata ako nga nagakabilin kung magbata ako to. Hindi man ako nabudlayan. So sino ginabalinan mo diri sa Iloilo? Ang mama ko kundi nag-uli-alin sa Cebu nang pamana. Amo may balay mantana marapit sa balay namon. Nang daw ay nalang balasing natabo. Nang duhay nanay ko duhay tatay ko nga nagapalangga kanakon. Yalulo nanda ko di duhaman ya. Dani yung mga apon da nga diat, duha may yalulo nanda, duha may yalula nanda kundi duri ga palangga kananda amo nga ginabilin ko sanda diyan. So damo ikaw gali support group ma'am ha. Ang ginahambal na dino sa mga bagulan upo dira sa aton. Ang ginahambal niya na di nga mama niya amo ni ang iya gid nga biological mother. Pero kay ginkuha siya sang asawa kag sang iya nga tatay gid kag bali sila ya ang nangin daw pamilya. Ang iya nga mother nagpalayo nagkadto sa Cebu. So sang pila na ning edad mo ma'am sa nagbalik siya diri kay nakita ay kamo liwat? Lagko dako na ako. So anong inyo nga reaction sa isa kag isa sa liwat kamo nga nagkita ay? Okay lang. Ay man natabo ako. Hinidlawanay man gid I see. Ti ara pa man na ang mother, ang sinanay mo, ang asawa sang imo nga father, and then si tatay mo sa nagbalik diri ang imo nga mother? Oo, ara pa sila. Oo. And because you said friends na sila nga daan, di ba? Especially si nanay mo, ang asawa sa imo nga father, kag ining imo nga mama, ang imo nga biological mother. So doging kalimtan na lang gid sang tanan. Kag ginhimo na lang kung paano ikaw nga mabuligan, paano ka masuportahan sa imo nga sitwasyon, sa imo nga pagpangabuhi. Correct. Dito ka nami man, no? Tapos siya nakapamana man siya, may pamilya man siya yang iya, may mga kabataan man siya nga iban. Why? So ikaw lang gid gali. Ang ilang nga nangin anak. And so that's why nga 2 sets of lolas and lolos and 2 sets of parents nga nagapalangga sa imo. So hindi iya gali after all, hindi iya gali iya masubo ang imo nga pagpangabuhi, ang imo nga istorya natuhoy sa imo nga mga ginikanan. So you have 5 kids sa napatay ang inyo nga ang tatay sang imo nga mga kabataan. So ma, may 5 ka mukha ka mga kabataan. Pila tong edad sang agot sila mo sa napatay ang husband mo? Ang pagkabalo ko, ang akon nga magwarang nga bata, first year college. Ang agot ko, inang grade 3. Wow, gamay pa. So paano mo ini sila ma'am nga ginbuhi, ginpa-eskwela, kag ginpadako? Sa bulig man ni nanay, ni tatay, kag kami man nagbinuligay mga kabataan, mga mapisan, yung mga bata ko nga ran. May nag-aarado, may
And at the same time, ikaw, may stable job ikaw. Oo. Regular teacher ikaw. Oo. So, kanami lang. Kanami isang blessings ang Ginoo sa imo. It comes so timely. Nga isang wala ng imo nga husband, ikaw, may permanent ka na yung job. And so, ikaw na lang isa. Plus, ang pagbulig sa pag-alaga sa imo mga kabataan, sa imo 2 sets of parents. So, tugin plus target sang maayo, no? Do ka nami lang gid. So, nakatapos, ma'am, ang tanan mo nga mga kabataan? Ang mga bata ko nang nakatapos na sanda, oo. Isa lang niya daw ng second year college lang. Okay. May mga pangabuhi na? May pangabuhi do tanan. Pila na kabilog ang aton apo subong? Ang apo ko lang 14 dak bilog. Wow. And I'm sure madugangan pag na, no? Daw hindi man siguro. May mga apo na lang sa tuhod. Sa dapa-dapa, Oo, mga sa apo dahi. sa tuhod. Hasta sa kundiin-diin na ng mga kaapuhan. Survivor ikaw, ma'am. The survivor ikaw. Bangod, isa man gali ikaw, ka-cancer survivor? Sang 1983, bago ako magsulod sa ng regular teacher, nagmasakit ako. Hindi ako kahalakat. Nang ginoperahan ako sa spinal column. Okay. Oo. Sa spinal column, sa likod. Sang 2010, ginoperahan naman ako sa thyroid. Sa 2020, kung man, sa breast duman. Ang imo nga cancer, ma'am, sa diin? Sa breast? Oo, breast kag appendix. Kang 2021 sa appendix cancer man. Okay. Cancer sa breast, cancer sa appendix. Wow, but you survived it. Paano natabo? Salamat sa Ginoo So, pangamuyo, and then siguro epektibo ang bulong? Stage ma'am, ikaw? Stage 3, ma'am. Wow, stage sa breast, 3. Stage 3, oo. So, paano mo ito gin-manage, ma'am? Gin-chemo. Chemo ikaw. So, ang sa imo nga, ang isa pagid gani, nga nagka-cancer, sabihin pagid to? Appendix? Appendix. Cancerous man to, ma'am? Cancer man to? Oo. Stage ano to, ya? Hambal ni doktor, minimal. Almost insignificant. Okay. So, paano mo ini nga gin-manage? Nagatrabaho ikaw? May mga kabataan ka? May nag-eskwela pa? Ang sa cancer ko nga ran, tapos sanda katong 2020 lang. I see. So, retired ka na? 4 years pa lang ako na-operahan sa breast, kag sa appendix. So, subong may mga medications ka pa, ma'am, nga gina-maintain o kung wala na? Ay na. Ang sa cancer, ay na. I see. Ang sa heart, do lang may heart kon gid ma akong kag thyroid, mo lang na. So, cleared ka na from cancer? Oo, praise yes, God. ma'am. Kanami, gid. Sa pagbuot ka Ginoo. Oo. Di, kumusta na subong ang imo mama? Ang ako nga, Mama? Oo. Ay, tanan-tanan siya napatay doon. I see. Pero before sila nga nagkaladula, bali ang mama mo, ang ginakilala mo nga nanay mo, and then si tatay mo, do nag-okay man yan, nagbalik man yan sa maayo ang ilang relationship? Oo, maayo sila, maayo ang relasyon nila. Oo. Why sila ginalibak ang isa kag isa, Oo. So, bali ginhimo nila, nag-focus na lang sila sa pagpalangga sa imo, sa pagbulig sa imo, sa imo pagpangabuhi. Kaya hindi man ako gusto nga sanda mo. Maayo lang. So, kanami lang gid sa inyo nga naging relasyon, and of course, ang tagsa-tagsa may kaugilingon naman ya nga ilang pamilya. So, wala na sa rason, no? Para nga magbinangigay sila, and ikaw open ka man. No. Para nga ma-strengthen, liwat ang relationship mo sa imong mother, and at the same time, nga ma-maintain mo man ang imong nga maayong relationship sa imong nanay kag sa imong tatay. So, sa sina nga anggulo, feeling ko ka very blessed gid sa imo, ma'am. Siguro sang gamay ka pa, no? Daw feeling mo, gina-discriminate ikaw, pero ang reward mo gali isang nagdako ka na. Nga tanan nga pagpalangga, ginhatagid sa imo, considering ikaw lang gid isa ang ilang nga nangin anak.
Correct? Yes, ma'am. So, kamusta subong ang imong pagpangabuhi? Like, sinong imong upod sa pagpangabuhi? Ma'am, sabton mo ina, sa aton nga pagpanumbalik, diri gihapon sa kahapon lamang program, kaupod ninyo si Tita Regine, kay gina-interview nato ng aton nga winner, si The Survivor sang Provincial sang Iloilo. Ang aton nga oras, it is now 10 minutes before 3 o'clock, mga panumbalik ang KLP, pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang Jesus ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Magpabilin nga safe kag healthy sa panahon sang El Nino. Magkinot sang tubig kagamiton ini sa insakto. Takluban ang mga gintipon nga tubig agud hindi pagpangitlugan sang lamok. Likawan ang pagbulad sa init o kung magamit sang sunblock kag magdala sang payong. Magsuksok sang komportable nga bayo. Kag mag-inom sang 8 tubtob 12 ka baso sang tubig adlaw-adlaw agud malikawan ang heat stroke kag exhaustion. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi Diri subon si The Survivor ang aton nga winner. So ma'am, kumusta ka na after sang imong mga inagyan sa imong kabuhi? Feeling mo dogin discriminate ikaw sa gamay ka, but then nakabatsyag ikaw sa pagpalangga sa imong ginakilala gid nga mga ginikanan. Ang isa is tunay mo gid nga ginikanan, kag ang isa nag-act gid nga tunay mo siya nga ginikanan pinaagi sa pagbabatsyag niya sa pagpalangga sa imo. Ang isa nagpalayo, but after that nagbalik man kag hatag man sa iya nga suporta kag pagpalangga sa imo. And then nangin isa ikaw ka cancer survivor. So sa sinitanan ma'am nga imo nga mga naagyan, kumusta ikaw subong? Subong na ma'am, Inday Regine, malipayon man ako. Why man ako regret abi sa kabuhi ko kay tanan-tanan ginatao makaginoo ka naton. Ang kahapusan ka pagkabuhi, ang mga bata ako ginpaobrahan da ako kabalay. Wow. Kag subong isa dulagani ako sa balay. Ito so sino mo upod sa pagpangabuhi subong? Ay gani. Di paano gabi, ikaw? may upod la ako nga iningod namon pero sa isa lang ako sa balay. So si daughter mo subong, layo niya iya balay? Ang daughter ko, may balay dyan sa tupad makabalay ko. I see. So isa ka lang yan sa inyong balay, nga ginpaubra nila para sa imo, pero ara man lang sila sa tupad mo. O ara man may balay da nga nagpaubra ang subang ko dyan sa tupad ka balay ko. I see. So gakilitanay ka mo everyday, kagabalo sila kung kumusta ikaw? Sa Facebook lang. Ginagrit na ako. Pero nagpama-share man sila sa imo regularly siguro? Unti-unti, umagad ko diha.
Ang upod mo gali umagad mo ni. Sa agot ko rin nga bata, oo. Okay. Sa mga kabataan mo yan, ma'am, layo agad sila sa imo subong? Layo, sanda. But happily married naman sila. Oo. Okay. Di ikaw okay ka lang? Do you feel secure nga ikaw lang isa ang nagapangabuhi? Okay, ako gina-check na ako permi. Nami gid nga may naga-check dira sa imo permi. So anong ginakawilihan mo subong, ma'am? Anong ginaubra mo to? Ginakawilihan ko garden ko, yung mga... Anong tanong mo, ma'am? May garden ako, mga bulak. Wow, mahilig sa bulak si ma'am. Balay. May mga ginaobra ako nga mga prayer meeting, may prayer group ako, kukis nagabinggo ako. Recreation. Active sa community. Balance. For the spiritual balance life. Super balanced. Okay. So enjoy ka, ma'am. Wala ka na bali naman na after nga napatay ang imong husband. Wait ako magbaton ka ba na kay daw nasadyahan dumanla akong aerot na nagakuan kanimo, aerot kung ano ya obrahon mo, aerot blocking ka kuan mo, kaway mo. And of course, ma'am, being a retired teacher, siguro sufficient man niya kahit may pension man ikaw, plus ang mga kabataan siguro nag-give in man sa ilang mga pagsuporta sa imo. Ang mga bata ako pag kimo ko gid nautuya ko gid nabatyagan ang andabela nga pagpanangga kanakon. Nabatyagan ko gid to kay way na ako nagakampanya kananda nga tawin ako to ka kwarta, tawin ako ay sila iya ang nagapanawag nga nay ako dumanay mabayad ka kimo mo do karon kanami. Kad mahal-mahal nga da kimo. Gani. So sang saan nag-end ang chemo mo, ma'am? Sang 2022 na 2022. Okay. So, marag 2 years na gali. 3 ka kuan kasi yun, ma'am. Ay, wow. So, nakayanan sang lawas mo? Salamat sa mahal nga Diyos. Amo gid ina, no? Kung permi ka gid nga nagakapyot sa iya. Ma'am, ano nga inspirasyon ang luyag mga ibilin sa aton nga mga tagpalamati based sa imo nga mga inagyan sa kabuhi mo? Sa akon nga ihatag inspirasyon sa mga disabled balang dihaw. Mga parehas kong may diferensya, hindi no pagpanumduma ang diferensya. Panumdumon nyo ang success. Amo man sa mga obra, sa aton nga mga ginaobra, hindi ta pagpanumdumon ang kabudlayan. Panumdumon ta ang success. Okay. So hindi kita mag-focus no sa mga pwede maka-impede, maka-hamper sang aton nga pag-achieve sa mga luyag natin nga lamuton sa ating nga kabuhi, kundi focus on our goals, focus on our dreams. Kag pabayaan ang mga negatibo ng mga mabatian naton or ang mga post nga negative things sa aton nga kabuhi nga pwede gid no nga makapapalayo sa aton nga mga luyag nga labuton sa aton kabuhi. That's very good and that's very nice gid. Ma'am, share mo diri sa amon and I can see you being just happy and contented, at peace, at 83. Very beautiful. Thank you so much, Gid, sa imo, the survivor, for sharing with us your beautiful stories. Thank you man in diary, Jen. Niluyag ka nga, at Tamyawan. Sa mga friends, Oo. Sa mga friends ko, sa mga prayer group. Sa bagay man sila kabalo, mama. Agali. Diba si malay mo, makita kanila, ay, ato kagalito sa Bomboradio, ko gali ang winner. Ma'am, pakipalabot na lang sa ila ang ako niya invitation man sa ila, ha? Kaangay mo mag-share man sila diri sa KLP, ha? Sige, ma'am, God bless you. Thank you so much, Gid, for coming here. Thank you, ma'am. Diri ko ginakita, no? Oh my God, si Mama 83. Kayang-kaya pa. Tapos kinalan, hindi ko magpaano, ma'am, no? Kinalan kayanon ko man. Sa kaluoy ka, mahal nga Diyos. Gani, you're such a very nice inspiration para sa aton tanan. And so, there you have it, mga kabombong aton nga winners, the survivor sang province of Iloilo. And now, it's time for us to say thank you, Anay, sa tanan naton nga mga letter sender. Salamat, Gid, sa mga istorya ninyo nga amugid ang nagapuno sang aton nga hapon. From Monday to Saturday, nagahatag sa aton sang mga makabuluhang mga bagay. Hindi lang entertainment, hindi lang kalingawan,
But at the same time, may ginabilin. Kung kaisa, hugot man, no? Kung kaisa, wow! Kanami ang mga inspirasyon, spiritual, kanami gid, ara gid, kay gina-provide yung gid na diri sa kahapon lamang program. Gani sa inyo dira tanan-tanan, salamat gid. Ilabi na gid sa aton nga mga letter senders for this week because isa na naman sa inyo ang aton nga mangin winner. Para sa saningang simana. And again, sa may mga luyag man, kag interesado man nga magpadala sa ilang mga istorya, simple lang, hapos-hapos lang gid. Sulat nyo inyong mga istorya and then pwede nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede kamayin, sulatin sa gihapon, handwritten. And then, isend nyo ina, care of, sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Si Ma'am, the survivor being our winner sa saning nga hapon, she's going to take home 1,000 pesos nga cash. And the same cash prize nga iga-take home man sa ating masunod nga winner, walang iba kundi si Dandarandan, Miss B, sang 5th District. Again, our lucky winner para sa saningang simana and to be interviewed next Saturday, March 16. Ikaw ina, Miss B, sang 5th District. And with that, mga kabombo, nagpasalamat gid ako sa inyo tanan-tanan. Don't forget, magasunod ang inyong mga paborito ng mga dramas diri sa DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Tuyang Ermitaña, Provincial Jail, and Dear Diary. Ako naman, magapanumbalik on Monday. So, let's enjoy our weekend! Sige, hapanin ninyo lagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat yun. Good afternoon and God bless.